Nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salug, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Para sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 5 minutos sa kaligad sa takna nga alas 6 aga mga makabombo. Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Karon nga daw sa Miyerkules, Disyembre 20, tuig 2023. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now is this Christmas we share the love. Kakaroon sa ato sa nga Christmas countdown, may nabilin, 5 na lang kadlaw, Pasko na. Kakaroon dito na kita sa ato sa nga madline sa mabalita lokal. Bacolod City Mayor Albi Benitez nagpasalig nga subong nga 2024 pa makita ang resulta sa mga programa sa nisa 2022 kag 2023. Rally protest sa mga transport group sa syudad sa Bacolod kahapon batok sa Public Utility Vehicle Modernization Program nangin madinalagon. Commander sa 3rd Infantry Brigade sa Philippine Army nanindugan nga wala sang gideklarar nga ceasefire subong nga holiday season. Tricycle driver patay matapos ginutang sa Barangay 6 sa San Carlos City. Sa balita national, mga residente sa Surigao del Sur masubo ang Pasko bagod sa halin sang Bagyo Kabayan kag nabili o nagapabilin nga epekto sa magnitude 7.4 nga linog. Gobyerno nagapreparar sang special permits sa pagdeploy sang libre nga sakaya sa posibilidad nga pagkula o kung kakulang sang salakyan matapos ang consolidation deadline sa Disyembre 31. President Bongbong Marcos Jr. nagpahayag ang kinahanglan ang paradigm shift sa pag-address sa issue sa tugas sang China kag West Philippine Sea o kon China kag Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa balita international, asod-asod nga hijacking sa mga barko sa Somalia mahimo magtugas ang pagbalik sa mga pirata sa Gulf of Aden kag subong man sabay sang Red Sea. Balita sa negosyo, Department of Labor and Employment nagpanumdum angot sa pay rules para sa pagdeklarar sang special non-working holiday sa Disyembre 26. Balita sa nampang naghampang sa Philippine National Games kag Batang Pinoy nagdakan sa kapit sa G sa 8,000 nga mga atleta kag 193 ka local government units. Balita sa entertainment, kaupod sa balay sang nagtaliwan nga veteran actor nga si Ronaldo Valdez ipaidalom sa paraffin test. Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligad sa takna nga alas 6 aga makabombo. Ito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga balita. Bombo, Cherry Grace, Santillan. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, ginpahayag sa alkalde sa syudad sa Bacolod nga Humarin sa nagpungko sa tuig 2022, tubtob subong nga 2023 pagplano kag preparasyon lang ang natabo para sa iya mga luyag matabo sa syudad bagod man sa birokrasi sang gobyerno. Sino kay Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez sa tuig 2024 pa sarang makita sa publiko ang full implementation sang sining nga mga programa kalakip na ang mga infrastructure programs. Duha ang mga prioridad nga programa sa administrasyon ni Benitez para sa masunod nga tuig 2024 amo ang sabahin sa social services kag health program. Nagapatiman al alkalde nga kulang ang isa ka termino agud mapatuman tanan ang ini nga mga programa. 2024 dito gid nato makita ang aton nga mga ginaplano, no, from hard infrastructure, from aton nga full implementation sa mga program. Although, of course, mga social services na kagang aton nga health programs are one of our priorities, no, have already started and has already trickled down sa atong mga barangay levels. We're expecting a full implementation sila by next year. Ang kabahin sa pahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Nagin madinalagon ang ginpatigayon nga rally protest sa pila ka mga transport group sa syudad sang Bacolod. Kahapon sa ngapon kasunod sang ilang pagkadisgusto sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers kon BACOD, Incorporated President Rudy Cathedral o kon Cathedral, ginakabig sini nga madinalagon ang rally protest nga ila ginapatigayon bangod ginupdan ini sa masobra 300 ka mga drivers nga nagabiyahe sang nagkalain-laing nga rota sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Cathedral, ang ginpatigayon nila nga protesta ang may kaangtanan sa Disyembre 31 nga deadline sang consolidation sa mga traditional jeepneys bilang kabahin sa pagpatuman sa modernization program. Nagapanindugan man si Cathedral nga hindi sila magsunod sa deadline kasubong man sa consolidation process bangod madamo pa sang ila nga mga kaupdanan ang nagakonsolidate
mag-consolidate o kung nagpa-consolidate apang nagkalaperde na. Ginpayag man sini nga may nabaton man sila nga impormasyon nga may operator sa syudad sa Bacolod nga ginpasakaan pa sang kaso sa nga mga o kung ginpasakaan pa kaso sa nga 38 ka counts sang carnapping a pesar nga nag-invest na sang dako nga kandidat para sa modernization program. Bango sini ginakabig niya nga palpa ka modernization program sang gobyerno. Very successful gid ang aton ginpatigayon nga rally protest no sa tinapon sa retari Mayo gid sa December 31 deadline sa aton nga konstitusyon sa pag-upos ang sina nga deadline kay si balaan naman ang aton nga presidente ng Pilipinas ang pirma na sa sina nga deadline. Ang kabakin sa payag ni Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers kung bakod President Rodi Catedral. Suportado sa transport group sa asang sa traditional jeepney drivers ka operator sa pagsulod sa modernization program basta sila ang magkatukod sa ilang kaugalingon nga kooperatiba. Sa TV sa Bombo Radio kay Albert Villanueva, ang chairman sa Sentrong Samana Super Operators sa Stone kahapon kaupo ng Federation of Fibacda City Drivers Association nagparegan sa meeting ang transport group sa Bacolod agos sa deadline sa Provisionary Authority sa pagbiyahe sa ang traditional jeepney nga tubtob na lamang sa Disyembre 31 subong nga tuig. Sunod rin wala sila sa problema nga magsulod sa modernization program apang wala ini nagasuporta sa sistema nga sila ang magasulod sa kooperatiba sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sa ilang meeting ilang na desisyonan nga sila mismo ang magatukod sa ilang kaugalingon nga kooperatiba sa Burig ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Pahayag ni Villanueva nga nakig-angot na ini sa alkalde kag sila ang gituginan sa nga kumpleton ang tanan nga dokumento agod nga una kon sa una nga semana sa Enero sila ag-register na sa idalom sang syudad agod sila makapadayon sa pagbiyahe. Nagpasaligman na ini sa mga traditional jeepney drivers kag operators nga hindi man kabalaka sa pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga kung hindi sila maka-consolidate sila ang iga-phase out o kung sila ma-phase out nga sunod kay Villanueva paghimuon sini ang tanan agod makapadayon sa pagbiyahe ang mga traditional jeepney ang ila palanggabuyan. Kami nakakunta sa modernisasyon. Kaya po kami sa modernisasyon na programa sa government. Pero ang sistema lang yata ni hindi kami gusto. So mapod na lang kami makumpay kami sa first step na ginatawag ngayon naman ang consolidation. Sige, mag-consolidate kami pagi sa co-op. Pero may mo kami ako. Hindi kami magsulod sa mga co-op na aran na sa subong. Mula pabalo ko sa mga operator, sa mga traditional PUJ. Hindi ka mo magkataka. Upod ka mo sa co-op. Kaya dalon ta ang alan sa co-op para pa-consolidate kita sa aton mga prangkisa o kung sa aton ng provisional authority. Ang kabahin sa pahayag ni Albert Villanueva, ang chairman sa Sentrong Samahan ng Super at Operators Negros o Stone. Wala pa sang gindeklarar nga ceasefire ang pumunuan sa Armed Forces of the Philippines para sa holiday season. Sa pahayag ni Brigadier General Orlando Edralin, ang commander sa 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army, magapadayon ang mga militar sa ilang mga operasyon kag ginahimo nila iniagud nga masiguro nga maninong kag mataway ang pagselebrar sang Pasko. Suno kay Edralin, nagaayo sila sa katapos ang New People's Army nga indi luyag sang militar sang away. Sunod diri mas maayo nga magsungka na lamang ang mga ini kag magbalik sa sabak sang gobyerno agud nga magkaupod nila o kung makaupod nila ang ilatag sa mga pamilya subong nga Pasko. Nagpasalig man ang 303rd Infantry Brigade Commander nga bukas ang ganhaan sa mga ini sa may luyag nga magsungka kag magbalik na sa sabak sang gobyerno. Ginpayag man sini nga ang pagpatay sa mga NPA sa mga sibilyan ang nagapakita lamang kung ano sila ka-barbaric kag nagapaybalo lamang nga naga-exister pa sila apisar nga gamay na lang ang ilang numero. Suno pa kay Edralin, makapalagyo lamang ang mga rebelde apang hindi man sila makapanago bangod all out ang ilang operasyon. Ginpasalamatan man sini ang mga pumuluyo sa komunidad nga nagahatag sa impormasyon angot sa presensya sa mga armadong grupo sa tagsa ka mga lugar bangod na puno na ang mga iniya sa hindi intsakto nga ginahimo sa rebelde nga grupo. Ginpayag man sini nga santo sa payag sa mga former rebels, may pila pa ka mga kopdanan sa mga ini ang luyag
magsungka apang hindi pagpasugtan sa mga commander. Suna kay Adrelin, bukas ang gobyerno sa pagbaton sa mga magasungka nga rebelde kag bukas ang gobyerno sa paghatag sa assistance kaangay lamang sa 42 ka mga anay rebelde nga nakabaton sa cash assistance sa gikan sa provincial government sang Negros Occidental. Actually, as of now, wala pa naman dinedeclare na ceasefire ang ating Armed Forces of the Philippines. We continue with our operation. At ito ay ginagawa natin para ma-assure natin ang ating upcoming celebration ng ating Christmas will be safe for everybody. Yan lang yung pinapakiusap namin sa ating mga kapatid na ari sa Kabukiran, Subong, mga NPA, na ayaw namin ng away. It's better for them to surrender and go back to the folds of the law para at least kahit papano they can enjoy the seasons of Christmas together with their respective families. Tiana payag ni Brigadier General Orlando Edralin ang commander sa 303rd Infantry Brigade sa Filipino Army. Sa katapusan nga balita lokal, patay ang isa ka lalaki matapos gintiro sa bayan sa Ilagan Extension sa Barangay 6, Ciudad sa San Carlos, Negros Occidental sa Lunes ng gabi, Disyembre 18. Ginkilala biktima kay Peter Paul Orbitad, 39 anyos, residente sa resabit nga lugar. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Ryan Villasario, Deputy Chief of Police sa San Carlos City Police Station, ang biktima ang nagatindog sa dalan kaginali na lamang nga ginpalapitan sa sospek kagintiro sa makapila ka beses. Sa kay Villasario, ang biktima ang gidala pa kuntari sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Sunod diri ginaimbestigaran pa nila sa karon ang nagluntad nga shooting incident apang mayara na sila sa persons of interest. Nagulat sa karon ang San Carlos City Police Station sang witness sa insidente agud nga mapasakan sa kaso ang sospek agud matagan man sa gustisya ang kamatayon sa biktima. Samtang ginalantaw sa mga kapulisan nga may kaangtanan sa illegal nga droga ang pagtiro sa biktima bangod. Isa man ini sa mga drug personality sa nasabit nga syudad. Apang bukas man ang kapulisan sa iban nga maanggulo kag kun ano pa ang madiskubrihan sa ilang investigasyon nga mahimo mangin motibo sa pagpatay sa biktima. Na-recover sa shooting incident ang empty shells ang caliber 45 pistol. December 8 last size 50 sa kagabihon wherein ang ato na biktima pindog lang sa dito sa may dalan, so hinali lang niya ato na suspect nagpalapit sa iya kagangin luthang siya several times siya nga ginaluthang. Dala siya dito sa hospital but it was pronounced dead on arrival sa ato na attending physician. Ang kabahin sa pahayag ng Police Major Ryan Villasario, Deputy Chief of Police sa San Carlos City Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos sa kaligad sa takna ang alas 6 aga makabombo sa ato sa liga pagparambalik. Ibaron naton pinakuling nakat sa panahon. Gikan sa aton nga Bombo Weather Center, mga detalye sa mabalita national, international, kag iban pa pagkatapos gidamang sini. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Radyo Bacolod Philippines Standard Time 20 minutos sa kaligad sa takna nga alas 6 aga makabombo ibalo naton ang pinakuling halakat sa panahon. Nagikan sa aton nga Bombo Weather Center, kaupod si Bombo Zalde Foro II. Yes, Bombo Phones mga kabombo, para sa aton nga weather update, alas 3 kayo na sang kagahon ang low pressure area kon LPA, ang ulihing na siplatan 185 kilometers sa nabagatan o kon southern portion sang Puerto Princesa City, Palawan. Ang northeast monsoon ang mag-apekto sa northern kag central Luzon, samtang ang shoreline ang mag-apekto sa nasidlangan nga bahin sang southern Luzon. Subong nga Miyerkules, may eksperyensya na magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga mga pag-ulan kag may kaupod nga mga pagpangilat kag pagpanaguob sa Zamboanga Peninsula, Bay, RMM, Western Visayas, Mimaropa, Calabarzon, Bicol Region kag Aurora, tugas ang trough sang LPA kag sang shoreline. Ang Cagayan Valley kag Cordillera Administrative Region ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan tugas sa northeast monsoon. Samtang ang nabilin nga bahin sang Luzon kalakip ng Metro Manila maka-eksperyensya naman sa magulugal-umon. Tubtub sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga mahinay nga mga pag-ulan dala sang northeast monsoon. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon, tubtub sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga chances ng pag-ulan o kon pagpanalithi dala sang localized thunderstorms. Samtang mabatyaga naman ang mahinay tubtub sa kasarangan nga huyop sang hangin sa Visayas, padulong sa nasidlangan tubtub na minhan nasidlangan ang baybayo na mangin makasarangan tubtub sa mabaskog ang pagbalod. Samtang sa ato naman nga antad sang temperatura diri sa syudad sang Bacolod. 26 to 32 degrees Celsius, 0% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin na may pasgon nga 6 km per hour, mostly cloudy, Metro Manila. 24 to 31 degrees Celsius, 0% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin na may pasgon nga 3 km per hour, cloudy, La Union. 24 to 27 degrees Celsius, 0% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin na may pasgon nga 6 km per hour, mostly cloudy, Rojas. 27 to 31 degrees Celsius, 5% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin may pasugon nga 13 km per hour with scattered thunderstorms, Cagayan de Oro. 23 to 30 degrees Celsius, 0% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin may pasugon nga 5 km per hour, partly cloudy. Ang adlaw nagbutla alas 5:51 subong nga aga kag magatunod alas 6 karon sa gabi. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zalde for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 22 minutos sa kaligad sa takna nga alas 6 aga makabombo rito ng kita sa Baritalya sa Babaritan National. Masubo ang Paskwa sa presidente sang Surigao del Sur matapos ginigo sa Bagyo Kabayan samtang nag-recover pa lamang ang mainis sa epekto sa magnitude 7.4 nga linog nga nagtayog sa probinsya. Subong nga bulan, sunod kay Surigao del Sur Governor Alexander Pimentel, nagakabalaka ini sa posibilidad nga magkalaguba ang mga infrastruktura nga una na nga napektuhan sa magnitude 7.4 nga linog kalakip na ang mga nakrak nga bablutuan. Sunod diri 49,000 ka pamilya kag 181,000 ka mga individual ang in-evacuate. Nakabalik naman sa Lunes sa gabi ang kuryente sa natuan kag wala man sa record nga fatality sa apang nagakabatsagan sa gihapon sa probinsya ang mga aftershocks nga kon kaisa nagadagat sa magnitude 6.8. Sunod sa gobernador, mag-resume ang klase sa Surigao del Sur sa mosunod nga tuig agod nga matagan sa gligwa ang pagpakayo sa mga nagkalaguba nga eskwelahan. Dugang pa sila posible makaangkon sa masubok nga Pasko ang mga residente matapos sirigin mando ang tanan nga mga Christmas party sa mga local government unit, provincial, municipal kag barangay level nga kanselado agod magamit ang kwarta agud ibulig sa mga naguban sang pamaray.
Samtang nagapreparar ang gobyerno sa pag-issue sa special permits kag pag-deploy sang libre sakay sa masunod nga tuig para sa posible nga kakulang sa public utility vehicles samtang nagailapit ang Disyembre 31 nga deadline sa consolidation sa mga jeepney franchise. Gina-require sang gobyerno ang mga operators nga mag-consolidate sa mga kooperatiba bilang isa ka requirement sa public utility vehicle o PUV modernization program nga amat-amat nga maga-phase out sang daan nga mga jeepneys kag islan sa mga modernized ang units. Ginapamatukan sa mga transport groups ang nasambit nga pulisa bangod sa mataas nga balor sang upgrade. Sunod kay Transportation Undersecretary TJ Batan, sarang nga makapagwa ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa special permit sa Enero 1 sa mga consolidated operators agod nga makabiyahe sa mga ruta nga may madutay nga PUVs. Sunod kay Batan, sila ang nagatrabaho kaupod ang local government units para sa deployment sa libre sakay agod mag-cater sa mga pasahero nga mangin apektado sa posible nga pagdutay sang numero sang PUVs. Ginpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga kinahanglan sang paradigm shift o kon pagbag-o sa batikang sa pag-address sa isyu sa tuga sang China kag Pilipinas natuoy sa West Philippine Sea. Sunod sa presidente, ang traditional diplomatic nga matikang kaangay sa pagpadala sa banod sa verbalis sa kada may mga insidente sa West Philippine Sea ang hindi epektibo. Sunod diri makapila ka tuig nga ini ang ginihimo apag wala sa gyapon sang progreso. Gani dapat maghimo sang tikang wala pa nahimo sadto. Sunod kay Marcos dapat nga mag-come up sang bag-o nga konsepto, prinsipyo kag ideya agud nga mangin maayo ang direksyon sa niya. Una na gagipag ni Marcos sa Japanese media nga ang Pilipinas kag ang rehiyon ang dapat nga makapangita sang bag-o nga solusyon sa mga isyu sa West Philippine Sea nga iya ginatawag pinaka-komplikado nga geopolitical challenge nga ginapagatubang sa kalibutan. Suro pa diri magapadayon ang Pilipinas sa pagpagihinon-anon sa mga partners ni sa Indo-Pacific region agod kinahanglanon agod mapaganhagan ang tensyon. Sa karapusan nga balita national natalana nga i-revive ni President Ferdinand Marcos Jr. o kung i-revise ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang isa ka presidential task force nga maga-focus sa preparasyon sang Pilipinas batok sa mga epekto sang El Nino nga ginalauman nga magaigo o kung magaigo sa pungsod sa unang anong kabulan sa tuig 2024. Sunod kay Defense Secretary Gilbert Teodoro, isa sa duwa ka mga chairperson na nasambit nga El Nino panel nagaperman o kung pagaperman sa presidente ang isa ka executive order nga maga-reactivate sa kaangay nga task force nga gintukod sa 2001. Sunod diri ini ang isa ka executive order agod nga mapreparahan sa temprano kag masolusyonan ang madasig ang mga interventions kag padayon nga monitoring nga pagtapna kag pagpreparar sa posible nga mga epekto sang El Nino. Sunod diri ang magapagwa si Marcos sa executive order sa madali nga tinion nga ginpahayag nga ang gobyerno ang maga-focus sa water security, food security, energy security, health security, kag public safety. Ang Department of Information and Communication Technology ang ginmanduan naman nga magtukod sa isa ka El Nino platform nga pagagamiton sa pagkolekta sa data para sa interagency coordination agud para sa decision making. 27 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 aga makabombolito na kita sa mga detalye sa Mabalita International. Ang asod-asod nga pagpang-hijack sa babarko ang nagabiyahe sa Somalia ang nagatugas ang kangawa nga posible nagabalik naman ang mga pirata sa Gulf of Aden kag Red Sea. Sunod sa Defense Ministry sang Spain, isa ka Spanish warship ang nagtsikar sang Maltese flag vessel nga ruin sang tinagdan nga semana matapos ang reports kay ni agin hijack. Sunod sa ministry wala pa sila sa karon sa impormasyon kung sino ang mga hijackers kag kung paano ginplano o paghimo sa niya. Pila ka maritime security sources ang nagpahayag nga santo sa ilang assessment. Ang nasabit nga insidente labing una nga hijacking sa isa ka merchant nga barko sa mga pirata sa Somalia Marina sa tuig 2017. Magluwas sa mga pirata nagapag-atake man sa mga barko sa Red Sea ang Houthis militant sang Yemen nga ginasuportahan sang Iran nga una na nga nagpaandam nga ila pagatargiton ang tanan nga mga barko nga mag-agi sa Red Sea bilang pagpakita sa suporta sa Hamas. Balita international natalana nga magboto ang UN Security Council tuoy sa bag-o nga ceasefire motion matapos nga ginveto sa Estados Unidos ang ilauna nga attempt. Ginanunsyar ni United States Defense Secretary Lloyd Austin nga nagbisita sa Israel subong nga semana ang bag-o nga US-led security operation sa Red Sea kag Gulf of Aden matapos ang mga pagpang-atake sa Houthis militants nga nagpayag nga ang ila pag-target sa mga commercial nga barko ang
ang pagtimalus sa military operations ng Israel sa Hamas. Sunod sa Defense Minister sang Israel, amat-amat na nga maga-transition ang militar sa masunod nga phase sang giyara kag ginalauman ang mga na-displaced nga Palestinians ang makabalik na sa ilang nga mapulian sa northern Gaza antes pa man makahimo sini ang mga makahimo sini ang mga taga-sur. Madamo naman nga mga residente nagikan sa norte ang nagkalamatay bangod sa airstrikes. Mas nangin desperado ang sitwasyon sa mga Kristiyano nga nagatiner sa sulod sa isa ka simbahan sa Gaza kung sa diin isa ka Israeli military sniper ang ginaaligar nagpatay sa duwa ka mga kababainhan. Karon sa ato sa nga balitang espesyal, ginanunsar sa Vatican nga ginaprobahan ni Pope Francis ang pagbindisyon sa mga Katoliko nga makaparian sa same-sex couple. Sa ang tikang ang gipergalayon agud nga maging inclusive ang simbahan apang gipabilin ang strikto nga pagdubili sa gay marriage. Apang pahayag sa Vatican ang ginakabig sang iban nga isa ka tikang agud nga bungkagon ang diskriminasyon sa simbahang Katoliko samtang pila sa mga LGBTQ+ advocates ang nagpaandam sa area sa simbahan nga ang gay couple ang nagapabilin nga mas marubo sang sa heterosexual partnerships. Ang dokumento nagikan sa Doctrine Office sa Vatican ang nagpaatag sa sulat sa Santo Papa nga ginpadala sa duha ka mga conservative cardinals nga ginpublish sang bulan sa Oktubre. Samtang ginatagman nga ang nasambit nga tikang ang pagbendisyon lamang sa same-sex couples kay gidi makabig nga pagkasal sa magkapareha. Para sa balita sa negosyo, nagpanumdum ang Department of Labor and Employment o Condole sa mga employers angot sa payrolls para sa Disyembre 26, 2023 nga gindeklarar bilang special non-working holiday. Santo sa Labor Advisory, ipatuman ang no work, no pay sa nasambit nga adlaw. Magluwas na lamang kung ang kumpanya ang may collective bargaining agreement o CBA ang naghatag sa sweldo sa nasambit nga adlaw. Ang empleyado nga magatrabaho sa special non-working day, ang pagabayaran naman sang dugang nga 30% sang iya sweldo kada adlaw sa una nga 8 ka oras sang iya nga trabaho samtang ang empleyado nga may nag-overtime o kuna ang empleyado nga nag-overtime ang makabaton sang dugang nga 30% sang iya nga hourly rate sa nasambit nga adlaw. Para sa mga empleyado nga magatrabaho sa special non-working holiday, ang nagatuon o kunatuon sa adlaw sang pahuway, dapat sila ang bayaran sa dugang nga 50% sa iya nga daily rate sa una nga 8 ka oras. Ang sini ginapanugyan sang dole ang mga empleyado nga kun may dugang nga pamangkot sa insakto nga pagbayad sa sweldo, magtawag anuman nga oras o kun adlaw sa dole hotline nga 1349. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 55 pesos and 95 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 89 centavos. Sa Hong Kong dollar, may baylo nga 7 pesos and 16 centavos. Sa euro, may baylo nga 60 pesos and 98 centavos. Saudi Arabian rial, may baylo nga 14 pesos and 87 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex nga petrol stations. Ang unleaded, ang yara sa presyo nga 57 pesos and 95 centavos, tubtub 60 pesos and 75 centavos. Ang premium naman, ang yara sa presyo nga 59 pesos and 30 centavos, tubtub 67 pesos and 5 centavos. Ang diesel ay yara sa presyo nga 54 pesos and 95 centavos, tubtub 58 pesos. Balita sa dampang kapin sa 18,000 kabatleta nagikan sa 193 ka local government units ang magampang sa Philippine National Games kag Batang Pinoy nga proyekto kon nga mga proyekto sa Philippine Sports Commission. Magluwas Olympic sports nga athletics kag swimming samtang iban pa nga mga events sa Philippine National Games kag Batang Pinoy amo ang archery, badminton, 3x3 basketball, boxing, chess, cycling, dance sport, football, gymnastics, judo, karate, kickboxing, lawn tennis, muay thai, pinkak silaka, sepak takraw, table tennis, taekwondo, beach volleyball, wrestling, weightlifting kag wushu. Ginaluman nga magabago pa ang standing subong adlaw bangod nagaprayon sa karon ang nagkalanaan nga mampang sa Batang Pinoy. Ang tinutoy sa programa agud mas pasanyugon pa ang flagship advocacy sa pagduso sa grassroots sports program sang pungsod.
Sa balita sa entertainment, ginpaidalom na sa paraffin test ang mga kaupod sa balay sang veterano nga aktor nga si Ronaldo Valdez matapos nga ini ang nasapuan nga patay na. Ginpayag ni Major Don Liapitan, hepe sang Quezon City Police District Criminal Investigation and Detection Unit, ang nasambit nga tikang ang agud may baluan kung may foul play o kung wala sa pagkamatay sang 76 anyos nga aktor. Nasapuan nga wala na sang kabuhi ang aktor sa sulod sa kwarto siniya nga may igo sang bala sa ulo kung sa diin nakuha pa ang pusil nga gingamit. Ginaulat pa sa mga kapulisan ang resulta sa paraffin kag ballistic test. Nag-umpisa ang career sa aktor sa nga 1966 kag gumalin sadto makita na ini sa mga pelikula kag mga telebisyon. Suno naman sa anak sini nga si Jano Gibbs nga nagipangayo o nagapangayo man sila sa privacy samtang sila ang nagakalisod sa pagtaliwan sang ilang nga amay. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos sa kaligid sa takna ng alas 6 aga makabombo. Inyo nabatian na ang kabugusan ng pagbalita sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Miyerkules sa Disyembre 20, tuig 2023. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man and now is this Christmas we share. Kagaroon sa ato sa nga Christmas countdown, may nabilin, di man na lang ka daw, Pasko na kaming inyo mga tag-balita. Grace Santillan. Kagakuraman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa popo ng pagpamati para sa number 1 most trusted radio na ito kinakante. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kakaroon sa aton nga Bombo News Analysis, sa ginbasa ni Bombo Denver Quijano, may tigro, ulan. Perti naman ang inulan sini nga bulan. Maghalong sa pagbiyahe, ilabi na basa ang dalan. Kapin nagainulan kag ikaw nagaisahan nun, pertigid katugnaw sang panahon. Magsuksok sang jacket kag raincoat kay uso ang masakit. Ubo, sipon, hilanat, grabe makahalit. Pila naman ka lugar ang nabahaan. Halong gid magubog sa danaw kay damo balatian. Stay safe sa aton balay kung wala man lang laktan. Para sa inulan o kung baha, hindi kamo mahalitan. Permi maglantaw sa balita. Importante gid ni mapatigulang man o kun bata. Ang ini nga pangununa kag pananawan ginpadala ni RV Sargado sang Calatrava, Negros Occidental. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampan sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan. Nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo, welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Miyerkules, pesa 20 sa bulan sang Disyembre sining nga tuig 2023. Para sa aton nga Christmas countdown, Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mayaran na lamang kita sang 5 kaadlaw, 5 days to go before Christmas. Inyo makaupo sa bunga aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, 57 ka mga anay rebelde nakabaton sang 30,000 pesos nga cash. Sa balita national, ang Filipino nga nakaluwas to bala no stage sang Hamas nagapasalamat sa ikaduha nga kabuhi. Si Jimmy Pacheco no, ang caregiver nga nakabase sa Israel, nagpauli diri sa Pilipinas, change man na according sa iya matapos ang pag-hostage sini sa 50 kadlaw haga nagtined dito siya sa luyo sa Hamas militan sa may Gaza. So this week nagpauli na siya sa Pilipinas at makaupod niya ang iya pamilya sa pagselebrar sang Pasko. Sa balita national, ang ospital sa Gaza no wala na gid sang may mahimo no kay wala na sang actions nga mahimo didto matapos nga atake o kung nagpatigayon sa operasyon man ang Israel sa northern Gaza. Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa takna alas 6 aga. Pagbalik sa atong palatuntunan, atong pagkakuha ng mga report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino. Standard time, 45 minutos ang nakaligad sa takna na sa isang aga. Balik na diri sa atong Bratuntunan Bombo Report, second edition. This time ko ang nato ng detalye sa mga report ni Bombo Gracelyn Lobato na tuhoy sining 47 ka mga anay rebelde nga nakabaton sang 30,000 pesos nga cash. Yara sa mga linya si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Bombo Jaire, nangin malipayon ining palabuton nga Paskwa para sa aton sini nga mga 57 ka mga former rebels nga nakabaton sang cash assistance nga halin sa gobyerno diri abi sa may Negros Occidental. So ang 57 ka mga former rebels mamujare ang gina-compose sang 42 ka mga NPAs kag lakip diri sa 57 amo ang 15 man, no? 15 ka membro sang Revolusyong Partido ng Manggagawa Pilipinas o Revolutionary Proletarian Army Alex Bancayao Brigade o kon RPMP, RPA-ABB, no? So tanan sila 57. So ang ining tawag naton nga mga RPM-P, RPA-ABB-TVG are now members of kapatiran kag kalabanan sa ila nga mga himata ang nangin kafko na, ano? Ay kabulik na sa aton sini nga mga kasundaluhan. So sa paghatag ni sa ila sang cash 30,000 every beneficiary, no? Ang nakabaton or ang 57 tanan itag-tagsa ka mga 30,000 pesos. So ginapatihan yung 30,000 pesos ang sarang makabulig sa pagbag-o kabuhi sa aton sini ka mga former members of the Communist Terrorist Group o CTGs na nag-surrender anay sa may 94th Infantry Battalion. Ano siyang sakop, no? Ang Himamaylan, Kawangkalan, Bombo Jaire, sa Himamaylan. Ang mga CTGs dira hindi man magpapiriti, no? Sa niligad pa bala. Ay subong ka ano sila mga remnants na lang. Especially dira sa may barangay Buena Vista mo ginadaang permanentran sa mga enkwentro. Sumayo kay ti may ara sa gihapon sa gabalik nga mga
po rebelde anay, no? Kag nagbalik sa bong sa baksang gobyerno pisar pa no kapudlay, kag bisan pa nga tama gid kadelikado para sa ila ma-surrender pero nag-surrender sila. Kay gapati sila nga mabagpo ang ila kabuhi once bayaan nila ang kabuhi nga nagakarga o nagadala sa armas sa bukid. Insakto ginabombo Grace no kag ini pa matuod man lang bala Bombo Grace nga tinagabulik gito tuod ang atong gobyerno sa mga nagabalik bala sa sabak kay ti iba na do na may mga pagpangduha-duha bala Bombo Grace ti ini nagapakita lamang at willing gid ya kag sincero gid ang atong government sa pagbaton kag sa pagbulig bala sa mga anay rebelde nga luyag naman Bombo Grace sa makapangabuhi sa normal at subong manog Pasko manog bagong tuig do kasubo bala nga malayo ka sa imong pamilya dayon wala ka kasiguruduhan kung ano matabo sa imo buwas o kon ano bala no nang ang life bala nga do hindi bala malinong Bombo Grace. Correct, Bombo. So nami kay ti na bata na nila ang cash assistance kay ti kung wala kita amino naton no. So hindi nato pag naging kanang lagi na naton 40. So order nga magpag-o sila kinanglan nila especially nga mga pamilya sila nga ginabuhi Bombo Zaire no. So ang provincial provincial government ng Negros Occidental sa Provincial Planning and Development Office o kung PPDO in-award ang total nga 1.26 million in financial assistance sa 42 ka mga former rebels sa communist group dalamandaang membro sa ang kapatiran naman niya additionally nakabaton sa 15 Carabaos. Labaw ka namin. 15 ka mga members sa kapatiran nakabaton sa 15 Carabaos. Sa bulig man ni isang local task force LCAC no, nga nagasuporta sa aton sining mga utod nga nagabalik sa sabak sa gobyerno nga nagabuhi bilang isa ka rebelde. Bombo Zaire. Do ka namin totoo Bombo Grace ang Carabao no kay ti may palabuyan na sila. Yes, ang Carabao daan kamahal. Okay. Ang ipan inabaligya na. Pero mas nami kung himuo na nga mga buhian kay mostly sa mga nagabagpo. Laka lang kaya nakakita nga ini sila ang nagaluwas gid sila, nagahalin gid sa bukid. Mostly naman sila yaga transfer sa isa ka lugar pero bukid man sa gihapon. Amo na kalabanan nga nabalaan nila nga pangabuhian Bombo Zaire. Di ba mo Grace, subong holiday season wala no sa pati kayo nun nga ceasefire man ang Philippine Army, Kanyang People Army no, Kanyang People's Army no. Yes, wala sang ceasefire. Depende sa ila kasi anniversary man sa sininga Disyembre sang CPP-NCA so gahanda to sining mga militar o kung sundalo sa posible nga pagsalakay o kung magahatag sang ginatawag na mensahe paagi naman sa pagpatay no sa isa ka persona Bombo Zaire kaya mo na ang balantayan naton kung ining mga mangin malinong pala sa ila anniversary o kung hindi pero ang ato mga kasudulahan hindi na yan magpakampiyansa no kampiyansa kay kasi wala kung ano naman ang himuo nila magpaskog naman ng ila sini nga moral Bombo Zaire kag maapektuhan naman kita nga nagapangabuhi sa normal. Bombo Grace, kamusta sa karon na so far ang dalanon naton na diri sa syudad sa Bacolod? Kamusta abi ang lakas ng trapiko? Subong, kahit tinanong alas 7, medyo mag-aawad na ang atong mga dalanon, especially diri sa may dalan lang doon. But sa katamuon, sa salakyan, mga alas 7, pagiguro, mga ginutok, Bombo Zaire, kasi weekdays pa sa gihapon, kag atong sininga mga kauturan DC, no? Especially itong mga kapulisan. By the way, ay aran na sa ikawalo, no? Nga bulan, atong sininga BCO Director, si Police Colonel Noel Aninio, kag madamo sa mga accomplishments sa iya mga pagpamuno Bombo Zaire, kung ara kita sa 318 operations conducted sa illegal nga droga up to this time, no? May ara sa 11 kilos and 653.11 grams ara sa 383 ka mga arrested out of 318 operations conducted. Nagaresulta sa 79,241,131.68 centavos ang standard drug price sa mga illegal na droga na makuha sa operation, no?
Pag sa mga wanted persons, nag-lambot kita sa 125 most wanted persons, 256 arrested other wanted persons sa illegal gambling na to. Wala nagpaulihi ang 169 operations conducted and nadakpan 527 ka mga persona. Mayara sa bet money confiscated to 43,488 pesos. Ang atong saying loose firearms, no? Mayara sa 25 ka renewed license firearms deposited. 79 loose firearms surrendered, 32 firearms confiscated, 31 arrested, kanami 79 loose firearms surrendered, kaya may pailubugan din Bombo Jaire. So, namin nga balita, so, tapos kita sa bulan sa Disyembre, kag tuig 2023. Armas bay lubugas na Bombo Grace noon nagapadayon na gyapon nasa subong man sa mga luyag abi mag-surrender sila mga firearms nga loose. Yes, meron sa gihapon kag nami kay gapadamo siya ang gapadamo silingon nagaka-encourage aton sining mga kauturan na hindi na maghukod sang illegal nga armas kay dako sina ang disgrasya kung sigihon na nila mo share. Amugid no kay kada tuig dumay nagaka-record Bombo Grace nga mga stray bullets bala nga mga incidents no. Oo. Nagkarabanan wala sang lisensya. Amo gani? Ng mga armas na ginagamit. Amugid no. So imbes nga ti mag sapak or mag-violate sa layi Bombo Grace no ti surrender na lang nila ilang mga loose firearms makangkon pa sila sang bugas kay ti kamahal nga daan sa mga balaklon sa karon. Yes, Bombo Chaire. So amo na ang mga programs ta maliban sa mga operations nga makadakop kita sa mga wanted persons and mga persons nga naga-engage sa mga illegal nga butang at nami kung may program gini nga kadungan ina nga mga enforcement naton. Bombo Grace, so far, kamusta sa karon ng tiyempo naman niya diri sa syudad sa Bacolod? Subong, ang aton sining tiyempo diri sa may dalan lakson, pero lang gamay nga kalo, wala pa kapakita si Haring Adlaw sa aton, Mosere, patito sa bahin sang dagat, klaro na ang atong sining kalangitan. So, tamat na nga nagpadamo, ang atong sini nga mga salakyan sa Bombo Chaire. Oo. Gaminit lang na Bombo Grace how may English na lang taliwat. Nagkaon ko bilang sone. Ang ginchekyar to kaina no tinamit man to ila prutas. Yes, sanzone. Yes, no. Okay. Sige lang. Batuan. Bombo Grace, ano ito siya ranta, diba? Doon may kabaligya, madala prutas sa may dalan, madalagan, dara sa imo likod last time, subong wala na. Ay, oo. Bali, may ara, sila ko nung ibaligya, kaya nag-friend, kami ka-owner, kay owner mo sinala ang flower, bala nga naka-display, no, sa ang vitamin na tayo. May ara ako nung sila, kaya display nila, mga lapit na December 31. So, may ara, mga binasket, pumadyari, worth 500 pesos, bantayan na naka-live na para nga atong mga kutuan niya mabudlayan, no? Kaya tag-isa-isa sa mahal. May ka na akong basket, kaya baka ka-isa ka basket, arang na kompleto ang 12 fruits. Sa masunod pa na guro nga si Mana, Bombo Grace, or within this week, no? Kay ti Iban, Manog New Year, pa man nagabakal, ano. Sige, Bombo Grace, maraming nga salamat. Yes, Bombo, Jaire mo ng mga balita nga nagkikan sa patrol. Ini si Bombo Grace din Lubaton para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamogin nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita na tipon sang patrol sa pagkatama sa situational report. Subong nga Miyerkules sang aga mga kabombo. Philippine Standard Time 57 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Para sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man and always this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man and always this Christmas we share the love. Mayara na lamang kita sang 5 ka adlaw, 5 days to go before Christmas. Kag ang aton nga grand draw no sa aton nga mga panalo parto dito promo sa mga radyo kag Star FM this coming December 23 na. So paspasan nyo lang ang paghulog sang inyong mga entries. Philippine Standard Time 57 minutos nakaligad sa tak na alas 6 aga. Dugay-dugay magasulod na ang Bombo Network News.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Morning Edition. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, ika-20 sa buwan ng Disyembre taong 2023. Mga kabombo Caster Nation, 5 araw na lamang po bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang liderato ng mababang kapulungan ng Kongreso ay ginit na wala naman hong plano para sa impeachment dito kay Vice President Sara Duterte sa kanilang pagbabalik ng sesyon sa pagpasok ng taong 2024. Ang Task Force El Nino naman muling bubuhayin ng gobyerno. Ika-13 batch ng mga overseas Filipino workers mula sa Israel dumating na ho sa Pilipinas. International news naman, ang rescue efforts doon sa China matapos ngang malakas na lindol abay nagpapatuloy pa rin. Panibagong arrest warrant laban kay Senyor Aguila at iba pang miyembro ng Socorro Bayanihan Group ay isinilbi ng National Bureau of Investigation. Grupo naman ng mga supermarket sa bansa inaming magtataas ng presyo. Ilang araw po yan bago ang Kapaskuhan. Samantala, sa dagdag na balita, 2 na ang naitalang nasawi sa hagupit ng bagyong Kabayan na naging low pressure area kalaunan, partikular ho dyan sa Agusan del Sur. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Iginit ngayon ang liderato ng mababang kapulungan ng Kongreso na wala hong plano para naman i-impeach o patalsikin si Vice President Sara Duterte Carpio sa kanilang pagbabalik ng sesyon sa susunod na taon. Ginawa ni House Speaker Martin Romualdez ang naturang paglilinaw kasunod na rin ng kanyang 4 na araw na pagdalo sa 50th Association of Southeast Asian Nation Japan Summit bilang bahagi po ng delegasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon sa Tokyo, Japan.
Punto pa ng pinuno ng Kamara, wala namang complaint o kaya naman ay reklamo. Kaya kinwestiyon ito kung bakit ginagawa pa ring issue ang naturang bagay. Kahit na magsimulaan niya ang impeachment process doon sa Kamara de Representantes at hindi sa Senado, ay hindi pa rin anya makakapaghain ng impeachment complaint ang isang miyembro ng Kamara at maaari lamang itong mag-indurso ng isang complaint sa oras na inihain ito ng isang outsider. Opisyal na nga nagsimula ang 5 araw na holiday ng Kongreso noong Disyembre 16 kung saan ho ay nakatakdang mag-resume sa susunod na pagpasok ng Enero ng taong 2024, partikular ho 22 ang pagbabalik ng sesyon ng mababang kapulungan. Samantala, nakatakda namang buhayin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Presidential Task Force na siya namang tututok sa kahandaan ng ating bansa laban sa epekto ng El Nino na inaasahang tatama sa bansa sa unang kalahating taon ng taong 2024. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Chodoro, lagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang executive order na siyang magre-reactivate sakaling tulad na task force na binuo naman noong taong 2001. Paliwanag pa ng kalihim na layunin ng executive order na ito na mapaghandaan ng maaga at masolusyonan ng mabilisan ang magiging epekto ng El Nino. Binigyang diin pa ng opisyal na mahigpit na tututukan ng gobyerno ng Pilipinas ang water security, food security, energy security, maging health security at public safety. Siniguro din ni Chodoro na lahat ng interventions ay magiging top priority ng ating pamahalaan para tugunan ang epekto ng El Nino. Dagdag pa ni Secretary Chodoro na inatasan naman ang Department of Information and Communications Technology na kumolekta ng mga datos para sa gagawing interagency coordination at decision making. Magkakaroon din ng information dissemination at localized distribution ng mga impormasyon para yan sa mga apektadong lugar. Ayon naman kay Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum, magsisimula ang El Nino ngayong buwan ng Disyembre ng taong kasalukuyan at lalala daw posible sa kalagitnaan po yan ng 2024, partikular na sa buwan ng Abril. Nasa 63 naman na mga probinsya ang makakaranas ng tagtuyot. Dagdag pa ng Department of Science and Technology na ang Caraga at ilang bahagi ng Davao Region ay hindi naman tatamaan ng tagtuyot. Sa panig naman ng Department of Environment and Natural Resources, mahigpit na nilang minomonitor ang mga water supplies sa mga urban centers at maging sa agricultural sector. Kaugnay po niyan, pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. At batay dito, ginawa po ang task force. Ang constitution po ng task force ay ang DND as chairman o chairperson of the NDRRMC applies particularly in critical infrastructure for standby power and service continuity and to prepare for possible diseases that may be brought about. Yan ang naging pagpapaliwanag ni Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. kaugnay pa rin sa mga ginagawa pong hakbang ngayon ng ating pamahalaan sa ikinaasahan pong pagtama ng El Nino. Kaugnay pa rin yan mga kabombo, iniulat nga ng Department of Science and Technology na maaaring mag-peak ang El Nino phenomenon sa ating bansa sa Abril ng susunod na taon at posible raw maranasan ang epekto nito na tagtuyot sa 63 mga probinsya na una na nilang naianunsyo ngunit mas malala kaysa sa inaasahan. Ito ay mas maaga ng 1 buwan mula sa naunang forecast na buwan ng Mayo. Sa isinagawang briefing sa Palasyo Malacanang, sinabi nga ni Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum Jr. na saklaw dito sa epekto ng El Nino ang una at ikalawang quarter ng 2024. Subalit ayon pa sa opisyal, hindi naman lubos na tatamaan ng tagtuyot ang ilang parte ng Mindanao at yan ay magandang indikasyon umano sapagkat panggagalingan ng mga produkto na mapapakinabangan sa malaking parte ng ating bansa ang maaani mula dyan sa Caraga Region.
Sa mga karagdagan pa ang balita, handa naman pong umalalay ang Department of Transportation para sa mga operator ng pampasaherong jeepney sa ulat na magkakaroon ng 4% na pagtaas ng pamasahe dahil na rin sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Kasunod ito sa naging pahayag ng non-profit organization na Ibon Foundation na dahil sa isinusulong ng gobyerno na pagsasapribado at korporasyon ay pinangangambahan po na pagtaas din ng pamasahe ng hanggang sa 400% sa mga susunod na taon. Ayon naman kay Transportation Undersecretary Timothy John Batan na maaaring ang tinutukoy ng grupo ay ang ilang bahagi ng modernization program na nakasaad na ang mga traditional jeepney ay papalitan ng mga modernong jeep. Ang nasabing probisyon ay pinalitan na ng gobyerno para mabawasan ang pasanin ng mga jeepney operators. Ilan nga sa mga maaaring tulong ay ang pagtaas na rin ng subsidiya na kanilang ibinibigay para makatulong po sa halaga ng modernized jeepney na nagkakahalaga po yan ng mula 2.3 million hanggang sa 2.8 million pesos. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita, uy, talaga. Iba na ho yung panahon. Pansin nyo rin, medyo malamig na ho sa madaling araw, mga kabombo. No? Matindi ho naman yung init pagka tanghali. At tapos bibiglayin ho tayo ng manakanakang pagbuhos ng ulan. Ako, lagot kang bata ka. Mabuti na lamang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito ay available in capsule for adults and syrup for kids. Also in 40 variant. Mula dito sa aming studio o kahit nandiyan ka pa o nasan pa man. Magandang balita talaga itong hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo International News. Inaasahan na madaragdagan pa ang bilang ng mga nasawi ng tamaan ng magnitude 6.2 na lindol sa may Gansu Province doon sa China. Aabot kasi sa mahigit 700 ang sugatan kung saan nagtamo ang mga ito ng matinding sugat sa katawan. Naging pahirapan din ang pagsagip ng mga rescuer dahil sa maraming mga biktima ang natabunan ng mga gumuhong gusali. Tiniis naman ng mga residenteng lumikas ang matinding lamig matapos na ipag-utos ng mga otoridad ang mandatoryong pagpapalikas. Itinuturing naman na ito na ang pinakamatinding lindol mula pa noong taong 2014 kung saan mahigit 600 katao ang nasawi sa may southwestern Yunnan Province. Ipinagutos naman ni Chinese President Xi Jinping sa mga rescuer na suyurin ang lahat ng lugar para mahanap ang mga posible pang survivor. Balik sa mga balita sa Pilipinas. Kabuuan ho na 37 overseas Filipino workers na naipit ng gera doon sa Israel ang dumating na sa Ninoy Aquino International Airport nitong nakalipas na gabi. Kaya umabot na ho sa 413 yung kabuuang bilang ng mga repatriates. At ayon nga sa Department of Migrant Workers, ang grupo ay ika-13 na batch ng mga repatriated Filipinos na binubuo ng 31 caregivers at 6 naman ng mga hotel workers mula sa Jewish state na kasalukuyan pa rin na nasa digmaan laban naman sa mga militanteng Hamas. Partikular na yung area ng Gaza, matindi pa rin ang mga nangyayaring sagupaan. Dumating ho ang mga kababayan natin sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 dakong alas 6:30 ng gabi at sinalubong naman sila ng mga opisyal ng Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration at Department of Labor and Employment. Alinsunod naman sa voluntary repatriation program ng gobyerno ng ating bansa, ang bawat manggagawang Pilipino ay nakatanggap ng 125,000 pesos cash aid mula sa Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration at Department of Labor and Employment. Kasama na yung training and capacity enhancement voucher at yung Noche Buena grocery items mula naman sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Makakatanggap din mga kabombo ng karagdagang tulong ang mga repatriates mula sa Technical Education Skills Development Authority o TESDA
at maging sa Department of Social Welfare and Development, hinggil pa rin ho doon sa mga tulong na kinakailangan nila maliban pa sa pangako ng pamahalaan na maaring dumulog sa kanila upang may proseso ang kaukulang tulong kung sakasakaling nais bumalik bilang manggagawa sa ibayong dagat. Samantala, mga kabombo, yung panibagong arrest warrant laban ho dito kay Senior Aguila pati na sa ilang miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated ay naisilbi ng National Bureau of Investigation. Alamin pa natin ang iba pang mga update hinggil ho dyan sa mga development na yan sa ulat ni Bombo Victor Liantino. Kinumpirma ng abogado ng Socorro Bayanihan Services Incorporated na panibagong warrant of arrest na naman ang inihain laban sa lider ng umano'y kulto na si Jerence Kilario o mas kilala sa tawag na Senior Aguila at sa siyam na iba pang individual na miyembro nito. Kaugnay pa rin ito sa mga kasong child trafficking at child abuse na nakabatay na rin sa mga naging salaysay ng naging biktima. Inihain mismo ng National Bureau of Investigation National Capital Region ang nasabing arrest warrant sa loob ng National Bureau of Investigation Detention Facility kung saan kasalukuyan nakapiit si Kilario at ang siyam na iba pa. Ayon sa abogado ng grupo na si Attorney Arturo De Castro, walang katotohanan at gawa-gawa lamang ang mga akusasyon na ibinabato laban sa kanyang kliyente. Apela nito na ilipat ang kanyang kliyente sa Surigao mula sa NBI Detention Center sa Bilibid. Naniniwala si De Castro na kinakailangan sa korte na lamang sa Surigao ituloy ang paglitis sa mga kaso nito sa halip na dito sa Maynila. Gusto na rin ay umuwi ng kanilang kliyente dahil hinihintay na ito ng kanilang pamilya sa Surigao. Patuloy rin ang apela ng grupo para mabigyan sila ng humanitarian consideration. Malungkot na narito pa sila sa NBI detention cell. They want to go home. Sila iniintay ng mga kasamahan nila. Kung maalala na aresto ng National Bureau of Investigation si Kilario at iba pang miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated sa harap ng Senado noong Nobyembre 7, taong 2023. Si Kilario o Senior Aguila ay ang tumating presidente ng umano'y kulto na Socorro Bayanihan Services Incorporated simula pa noong taong 2021. Batay rin sa investigasyon at mga testimonya, si Kilario ay pinaniniwala ang reincarnation ni Santo Niño. Pinaghihinalaan rin na kinokontrol nito ang isang private armed groups na binubuo ng 150 na matatanda at mga bata. Sa ngayon naabot na sa higit 3,000 individual ang miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated at halos lahat sa kanila ay naniniwalang inosente ang kanilang pinuno na si Kilario. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Sa ibang balita naman, nakapagpiyansa na ang lahat ng 6 na akusado sa kaso ng 6 na nawawalang sabungero ayon yan sa Department of Justice. Kinumpirma ni Senior Deputy State Prosecutor Richard Padulyon na nakapagbayad na ang mga ito ng surety bond. Ito ay matapos ngang payagan ng Manila Regional Trial Court noong nakalipas na linggo na makapagpiyansa sa halagang 3 million pesos ang bawat akusado na sina Julie Pardigunan, Claire Codelia, Mark Carlos Zabala, Virgilio Bayog, Johnny Consolacion at Roberto Matiliano Jr. Samantala, ayon kay Padulyon, nakatakda namang maghain po ang mga prosecutor ng motion for reconsideration sa naging direktiba ng korte na nagpaintulot nga sa mga akusado na makapagpiyansa. Matatandaan na humaharap ang 6 na akusadong ito ng 6 na bilang ng pagdukot at serious illegal detention kaugnay sa pagkawala ng mga sabungero na sina John Claudy Inonog, Rondel Cristorom, Mark Joseph Velasco, Ruel Gomez at ang magkapatid na sina James Bakay at Marlon Bakay. Huling ang namataan ang mga sabungerong ito noong Enero 13 ng nakalipas na taon na umalis mula sa Maytanay, Rizal patungong Manila Arena na persahang isinakay sa isang gray van gabihan ng parehong petsa. Oras natin sa buong kapuluan, 16 na minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Nagbabala ang Metropolitan Manila Development Authority doon sa mga nagbebenta ng mga peking complimentary tickets. Ito ho ay para sa 2023 Metro Manila Film Festival. Kasunod ito ng pagkakaaresto ng Quezon City Police District sa 3 suspek na nagbebenta ng peking complimentary tickets. Sinabi ni Police Major Fred Taran, Acting Chief ng Quezon City Police District Special Operations Unit,
halos kapareho ng security features ng original na tickets ang nakumpiska na mga illegal na tickets. Kung hindi ho ito gagamitan ng scanner ay malamang na masasabing magkapareho nga. Naaresto ho yung mga suspect matapos na tawagan sila ng pansin ng Metropolitan Manila Development Authority na talamak na raw yung bentahan ng complimentary tickets gayong hindi pa sila naglalabas ng official tickets. Lumalabas mga kabombo sa investigasyon ng kapulisan na galing sa mga empleyado ng Metropolitan Manila Development Authority ang nasabing peking tickets. Patuloy naman ang ginagawa hong investigasyon ng mga otoridad sa naarestong suspect at inaalam na rin kung sino ang kanilang mga kasabwat upang pare-parehong mapanagot ang mga ito sa ating batas. Bombo Sports News. Eto mga kabombo, mga ka-Star Nation, at inaasahan ho na puspusan pang tataas ang bilang ng mga medalya ng atin ho mga manlalaro sa nagpapatuloy na 2023 Batang Pinoy. Nangunguna pa rin sa listahan na nakakolekta na ng pinakamaraming medalyang ginto ay ang kupunan mula ho dyan sa Muntinlupa City at mga manlalaro din ng naturang syudad. Sinusundan ho ito ng Quezon City. Pareho yan dito sa Metro Manila na meron hong 6 na gintong medalya. Ang nasa pangatlong pwesto naman mga kabombo ay yung Zamboanga City. 6 din ho yung kanilang gintong medalya. Yun nga lang ay wala pa ho silang na-aning bronze medal. Ang bilang naman ng kanilang silver medal ay kapareho din ng nakolekta ng Quezon City na 2 silver medals. Habang ang nasa pang-apat na pwesto mula pa rin ho dito sa Metro Manila, yung Pasig City. Meron ho silang 5 gintong medalya at 7 ang kanila namang silver medals. At maliban dyan, meron pa silang 9 na mga bronze medals. Sinusundan ho ito ng City of Pines o Baguio City na nasa pang-5 pwesto. Sila ho ngayon ay may 5 gintong medalya, 4 na silver medals ang kanila ding hawak at marami ang kanilang bronze medal, aabot ho ng 14. Yung pang-6 na pwesto ay nakuha naman ng City of Manila. Meron ho silang 4 na gintong medalya, 6 naman ang kanilang silver medals at meron ho silang 5 na mga bronze medals. At ang pang-7, yung Bacolod City, meron ho silang 4 na gintong medalya sa ngayon, 2 naman ang kanilang silver medals at 1 ang kanilahong bronze medal. Ang pang-8, yung Nabota City, ay nasa 3 na ho yung kanilang gintong medalya, 7 naman ang kanilang silver medals at 5 ang kanilang bronze medals na hawak. Ang Davao City ay nasa pang-9 na pwesto sa ngayon at meron ho silang hawak na 3 gintong medalya. Meron din ho silang 5 silver medals at 4 naman ang kanilang bronze medals. Ang pang-10, yung Antipolo City. Meron ho silang 3 ng gintong medalya, 3 rin ang kanilang silver medals at 4 naman ang kanilang bronze medal. Inaasahan mga kabombo na mas malalaki panlaban ang isasagawa ngayong araw na ito dahil patungo na ho ito sa peak ng Batang Pinoy dyan sa mga venue particular ho dyan sa Rizal Memorial Coliseum o Stadium dyan ho sa lungsod ng Maynila, pati na dyan sa Ultra ay may mga aktibidad din at iba pang mga lugar dito sa Metro Manila idinaraos itong Batang Pinoy 2023. Samantala, update naman po tayo sa mga presyohan para sa Noche Buena dahil tumaas pa po ang presyo ng lechon doon sa La Loma, Quezon City na tinaguriang lechon capital ng Metro Manila. Sa 500 pesos po yan hanggang 1,000 pesos kada piraso, ilang araw lamang bago ang Pasko. Ang presyo ay nakadepende pa rin yan sa laki kung saan ang isang lechon mula sa La Loma ay maaari pong nagkakalaga ng 6,500 pesos hanggang sa 15,000 pesos. Ayon po sa mga lechoneros, karaniwan ngang tumataas ang presyo ng lechon kapag ganitong Disyembre na kumpara sa mga nakalipas na buwan kung saan may pagtaas sa demand dahil nga sa Christmas parties at gayon din yung mga family gatherings. Ngunit kumpara naman noong nakaraang taon, sinabi ng mga nagtitinda na halos pareho lamang naman ang presyo. Ayon din sa mga nagbebenta, ang kalidad ng mga baboy sa taong ito
ito ay mas maganda kaysa noong nakalipas na taon. Inaasahan din ang isa pang bugso ng pagtaas ng presyo ng mga lechon habang papalapit ng Noche Buena dahil karamihan nga sa mga pamilya ay bumibili ng lechon sa mismong bisperas ng Pasko o Desyembre 24. Bukas naman ang karamihan sa mga tindahan ng lechon doon sa La Loma para sa reservation sa pamagitan ng kanilang mga online page at tumatanggap din po sila ng walk-in. At sa karagdagan pa nating mga balita, mga kabombo, pinagtibay ng Korte Suprema ang paghahanap ng probable cause ng Office of the Ombudsman laban naman sa convicted plunderer na si Janet Lim Napoles at iba pa. Kaugnay pa rin ang 2007 Priority Development Assistance Fund ni dating Davao del Sur Congressman Douglas Cagas na nagkakahalaga ng 16 million pesos. Sa desisyon noong Disyembre 7, sinabi ng kataas-taasang hukuman na ibinasuran nito ang petisyon na inihain ni Napoles at ng mga opisyal ng Department of Budget and Management na humahamon sa findings ng Office of the Ombudsman ng probable cause para naman sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Article 212 at 217 ng Revised Penal Code. Ito'y dahil sa walang nakita ang korte na matinding pag-abuso sa panig naman ng Office of the Ombudsman kaugnay sa pagpapasya kung makakagambala sa paghanap ng Ombudsman ng probable cause. Binigyang diin pa ng kataas-taasang hukuman ng Office of the Ombudsman ay may malawak na otoridad sa pag-iimbestiga at pag-uusig ng mga kaso sa loob po ng kanyang nasasakupan. Nagugat naman ang kaso matapos na maglaan ng malaking halaga ang dating kongresista mula ho dun sa pondo ng kanyang Priority Development Assistance Fund na umano'y napunta sa non-government organization na pinatatakbo at kontrolado nitong si Janet Lim Napoles, katulad na rin ng Countrywide Agri and Rural Economic and Development Foundation Incorporated at ang Philippine Social Development Foundation Incorporated. Ang mga diverted funds na inilaan para ho dun sa mga ghost projects ay inilipat mula ho sa Department of Budget and Management patungo naman sa Technology Resource Center na pinatatakbo ng panig ho nitong si Napoles ng nasabing panahon. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo-caster nation, sa amin pong inihandang Christmas Around the World special ngayong araw, atin pong itatampok ang tinaguriang Land of Ice, ang Greenland, kasama si Bombo International News Correspondent Ryan Denosta. Narito po ang special report na inihanda ni Bombo Eliza Eclarinal. Kakaibang pagdiriwang ng Pasko? Halina't ating galugarin ang kwento ng Kapaskuhan sa nagyayelong lugar na Greenland. Doon sa Greenland, maituturing nakakaiba rin ang pagdiriwang ng Christmas holidays. Tulad na lamang na kailangang mag-import ng mga Christmas tree dahil walang mga puno na tumutubo o nabubuhay hanggang sa hilaga ng Greenland. Ang mga puno ay madalas na inaangkat mula pa sa Denmark na kung saan ang Greenland ay may mahabang makasaysayang koneksyon sa Denmark. Ang mga imported Christmas tree ay nilalagyan ng mga maliliwanag na dekorasyon. Ayon kay Bombo International News Correspondent Ryan Denosta na naroon sa bansa, ang isa pang tradisyonal at tanyag na dekorasyon ay ang paglalagay ng isang illuminated star sa mga bintana ng kanilang kabahayan. Ang mga bituin kung minsan ay tinatawag na poinsettia star dahil ang mga ito ay kamukha ng mga bulaklak ng poinsettia. Dahil ang Greenland ay napakalayo sa hilaga at nasa loob ng Arctic Circle, sa panahon ng taglamig, ang araw doon ay hindi sumisikat. 80% dito ng mga bahay ay may mga nakasabit din na mga parol sa mga bintana at saka mga Christmas light. Dito lang ay wala siyang mga kahoy kaya walang mga pagsabitan ng mga Christmas lights sa mga kahoy. Meron silang binibili ng mga kahoy sa ibang lugar. Dinadala pa nila dito at tinatayo nila sa gitna. Kasi itong lugar na to ay mabato, wala siyang lupa.
Kaya hindi matutubo yung mga halaman dahil sa lamig din dito sa buong panahon. Ang Pilipinas ay nauuna rin ng 11 oras kaysa sa Greenland. At alam nyo ba mga kabombo at ka-Star Nation? Tradisyon rin sa gabi ng Pasko sa Greenland na ang mga lalaki ay nag-aalaga sa mga babae. Naghahain ng kanilang pagkain at kape at talagang pinagsisilbihan ang mga kababaihan. Tulad ng sa Finland at iba pang mga Nordic country. Ang pagsisindi ng kandila sa mga sementeryo ay minsang ginagawa tuwing bisperas ng Pasko para alalahanin ang kanilang mga mahal sa buhay at mga kaibigan. Dumako naman tayo sa usapin ng mga inihahandang pagkain doon sa Greenland tuwing Pasko. Isa sa nakakagulat na malaman sa Greenland para sa mga hindi nakatira doon ay ang paghahanda nila ng karne ng reindeer at seal tuwing Pasko. Dito naman sa Greenland, masasabi ko ditong Greenland kasi lahat kasi ng mga pagkain dito ay talaga nanggagaling pa sa ibang lugar at saka dinideliver dito. Pero yung mga lokal dito ay naghahanda sila ng mga reindeer kasi yung mga reindeer dito ay nabubuhay sila dito sa mga bundok kahit malamig dito may mga reindeer, yung seal, tapos yung kayamanan nila dito ay dagat, yung mga gaya ng mga isda. Ayun yung kadalasan hinahanda nila dito sa Greenland, yung espesyal sa kanila dito na karne yung reindeer at saka seal. Popular na pinupuntahan doon sa Greenland tuwing Kapaskuhan ay ang mga lawa na nagyayelo kapag winter at ginagawang ice skating place ng mga residente. Dito lang talaga sa Nok, yung galaan dito ay yung skating nila dito sa lake kasi pag taglamig, tumitigas yung mga lake dito. Ayun ang pinupuntahan ng mga tao dito at saka yung nag-iisang mall dito sa Nok City, doon sila nagsha-shopping. Dahil yung mga establishment dito ay maaga din nagsasara kaya hindi ganun gaya sa atin sa Pilipinas na halos 24 hours ay pwede tayong gumala. Dito naman sa Greenland ay medyo nasa isang area ka lang. Pag pupunta ka ng ibang lugar ay kailangan sumakay ng eroplano, barko, helicopter. Kaugnay niyan, narito at pakinggan naman natin ang pagbati ni Ryan ng maligayang Pasko. Yulimi Pilyo Waritsi. Merry Christmas mga ka-Bombo Star Nation. Ang pagbati mula po dito sa Greenland. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, at sa mga susunod na araw bago ang Pasko ay marami pa kaming itatampok na mga bansa dito ho sa Christmas Around the World. At pagkatapos naman ho ng Pasko, itatampok naman natin ang iba't ibang kultura sa iba't ibang mga bansa, iba't ibang bahagi ng daigdig na may mga aktibidad. Kaugnay naman ang pagsalubong sa bagong taon o New Year. Yan naman ho ang ating New Year Around the World. Abangan yan dito sa Bombo Radio Philippines. Samantala sa mga dagdag nating balita. Iginait ng Chinese Embassy sa Maynila na ginagawa umano ni Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Xilian, ang kanyang trabaho para naman sa pagpapabuti pa ng relasyon ng China at Pilipinas. Ginawa nga ng embahada ang naturang pahayag matapos na sabihin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kung siya ang tatanungin, galit o hindi, nagustuhan ang naging mga pahayag at aksyon ng Chinese envoy dito sa issue ng West Philippine Sea. Ngunit sa kabila nito ay hindi naman ipaparecall o hihilingin sa China na pabalikin at palitan itong si Wang Xilian kagaya ng panawagan ng ilang mga miyembro ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Una nang sinabi ng Pangulo na naunawaan niya na ginagawa lamang ng Chinese envoy ang kanyang trabaho para naman isulong ang katayuan ng kanilang bansa sa issue ng West Philippine Sea. Umaasa naman ang embahada ng China na magbubunga ng marami pang benepisyo sa mga mamamayan ng China at Pilipinas ang bilateral relations ng dalawang bansa sa susunod na taon. Kung maalala mga kabombo, una nang naungkat ang panawagan na expel itong si Wang Xilian dahil naman sa hindi magandang asal nito, kabilang na ang umano'y pambubuli kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Bronner Jr. at ang pagtatanggol sa agresibong aksyon ng kanilang bansa sa pinagtatalunang bahagi ng karagatan o yung West Philippine Sea.
Samantala sa mga iba pang balita, ang grupo ng mga supermarket sa bansa hindi daw itinangging magtataas ng presyo ilang araw bago ang Kapaskuhan. Kaugnay po niyan, may nakalapang balita si Bombo Jovino Galang. Hinikayat ng grupo ng mga may-ari ng supermarket ang mga mamamayan na maagang bumili at huwag magkipagsiksikan ngayong panahon ng Kapaskuhan. Sinabi ni Steven Kua, ang Pangulo ng Amalgamated Supermarket Association, na taon-taon kada isang linggo bago ang Pasko ay doon dumadagsa ang mga mamimili para bumili ng kanilang handa ngayong Kapaskuhan. Well, we cannot tell this early, no? Right now, I'm expecting sales to start. Last week, it was all, corporate buying. Yung mga may pera, may household buying na, medyo dagsa na siguro sa supermarkets sa beginning today, na lahat ng supermarket siguro medyo may tao. Well, hindi kami nagmo-monitor sa mga members namin, no? Kung maaring meron, no? I do not know. Pero kung meron man, I'm sure they have their reasons, no? A lot of times kasi, wala na sa kamay ng manufacturer sa mga produkto ngayon. Lahat nasa distributors na. Wala sila makunan sa kanilang distributor, regular distributor. Maaaring kumuha sila sa wholesaler or sa ibang tindahan. Pricing is a management strategy. So talagang nasa kamay ng manufacturers yan. Pag kailangan nila magtaas, dahil may plans sila to expand, which will generate more employment, no? Or to pay off their loans sa banko, we don't know for whatever reason, kung kailangan nila mag-adjust, then they will have to decide to adjust their prices and accordingly kung malaki man o maliit. Pinayuhan din ito ang mga mamamayan na dapat magkaroon ng maraming mga pagpipilian na brand kung saan sila makakamura. Huwag mag last minute, no? I mean, sure, maraming last minute. Ang last minute kadalasan, queso de bola, hamon, no? Kasi nag-aalangan bumili, mahal, pero later on, sige na, bilhin na tayo kasi kapitbahay meron, tayo wala. Pag ganyan, mapapamahal na kayo, pahirapan pa maghanap ng stock. So, buy early, go to the sales sections, get what you can, na sulit para sa inyo. Go out and buy the products you need now. Don't wait till the last day. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Bombo Weather Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, low pressure area pa rin ang nakakapekto sa ilang parte ho ng ating bansa. Ito'y namataan dyan sa may area ng Palawan habang may nakakapekto rin na iba pang weather system sa ating bansa. Ay pinakikita natin sa pamamagitan ng ating satellite image mula ho dyan sa Bombo Weather Center ang kumpul pa rin ng kaulapan sa may bahagi ng West Philippine Sea. Indikasyon ho yan ng mga kapal na mga kaulapang magdadala ng mga pag-ulan dyan sa western section ng ating bansa. Partikular na ang area ng Palawan kung saan ho ay maaring magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Ang trough nga ng naturang low pressure area at shear line ay umaabot pa hanggang sa area ng Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Autonomous Region in mostly Mindanao, maging sa Western Visayas at Mimaropa Region at maging ang Calabar Zone, ang Bicol Region at hanggang dun sa may area ng Aurora Province. Habang ang northeast monsoon, mga kabombo, ay nakakaapekto naman, ito yung hanging amihan, nakakaapekto ho ito dyan sa Cagayan Valley Region at maging sa Cordillera Administrative Region, kaya't mahalumigmig ang naitatalang hangin dito sa may parte ng malaking parte nga ng Luzon. Ito yung hanging amihan na siya hong nagdudulot ng mahalumigmig na hangin, batay ho yan sa data ng Bombo Weather Center. At inaasahang magtutuloy-tuloy pa ito hanggang sa mga darating na araw. Sa record ay inaasahan na bababa pa ang naturang temperatura lalo na sa matataas na lugar kagaya ng Baguio City at maging sa mga karatig ho nito dyan sa area ng Cordillera Administrative Region. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita,
Kinumpirma ng Philippine Coast Guard District Palawan ang kanilang natanggap na 2 mula sa mga bagong 15-meter Seacraft High-Speed Response Boat. Ito ay gawa ng lokal na ship company. Ang proyekto ay may layuning makapag-deliver ng 40 sasakyang pandagat para sa ahensya. Ang ibang mga unit ay ilalaan naman para sa iba pang lalawigan sa bansa. May kapasidad ng mga ito na malagyan ng 3 manually operated machine guns o maaari ring mix ng machine guns at automatic grenade launchers. Malaking tulong ito sa pagtugis ng mga banta sa seguridad ng ating bansa lalo na sa mga dalampasigan. Samantala sa dagdag pang mga balita, nananatili mga kabombo na wala pa ring pasok ang ilan mga paaralan bunsod ang naging epekto ng masamang lagay ng panahon dyan sa ilang parte ng Mindanao. Yan ay pinagsamang epekto ng shear line, low pressure area na dati bagyong Kabayan. Ayon nga sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa kabuang 83 na mga class suspensions pa ang kanilang natanggap na ulat na may kaparehong rason ang naturang mga lugar na nagdeklara ng kanselasyon ng klase. Kabilang dito yung ilang klase sa lahat ng antasu ito kasama yung pribado at pampubliko mga paaralan dyan sa Region 10 o yung Northern Mindanao area at Region 11 yung Davao Region at ang Caraga Region. Maging ang pasok sa trabaho ng ilan ay nakansela din dahil pa rin sa epekto ng sama ng panahon. Nabatid na lubog pa rin sa baha ang 6 na mga lugar dyan sa Region 11 o Davao Region, habang nasa 25,489 na pamilya naman o katumbas ito ng 86,321 na mga individual yung apektado mula sa 217 mga barangay sa nasabing mga rehiyon, kung saan isa ang naitalang nasugatan at meron din nawawala na patuloy naman pinaghahanap. Kaugnay nito, umaapila na ang National Disaster Risk Reduction and Management Council doon sa mga lokal na pamahalaan na tumulong sa paghahanap doon sa nawawalang individual. Ganon din sa pagtulong doon sa mga apektado ng nagdaang sama ng panahon, partikular na yung mga binahang lugar dyan pa rin sa rehiyon ng Mindanao. Sa iba pang balita, taliwas naman po sa pagtaya ng Department of Environment and Natural Resources, nagpahayag ng kumpiyansa ang Metropolitan Water Works and Sewerage System na magiging sapat ang supply ng tubig sa Pilipinas sa susunod na taon sa kabila pa ng banta ng El Nino. Ayon kay Metropolitan Water Works and Sewerage System District Manager Engineer Patrick Dizon, 1 taon nilang pinaghandaan ito at iniulat din ng ahensya na nalampasan nito ang target na koleksyon sa Angat Reservoir na mayroong 214 metrong magagamit na tubig para sa El Nino. Ginawa nga ng ahensya ang pahayag matapos magbabala ang DENR sa mga posibleng issue sa supply ng tubig sakaling mabigo ang publiko na makatipid ng tubig sa panahon ng El Nino phenomenon. Sinabi din ng opisyal na bagamat maaaring bumaba ang tubig sa Angat Dam kaysa sa normal na operating level nito na 180 meters sa kasagsagan ng El Nino, ang supply naman ay mapupuno sa tag-ulan sa buwan ng Hunyo batay sa pagtataya na rin ng State Weather Bureau. Sakali namang lumagpas niya ang El Nino phenomenon, magpapatupad ang Metropolitan Water Works and Sewerage System ng mga karagdagan panghakbang upang maiwasang mangyari ulit ang krisis sa tubig noong 2019. Sa parte naman ng mga water concessionaires na Maynilad at Manila Water, handa ang kanilang mga pasilidad na magbigay ng karagdagang tubig sakaling kailanganin. Una nga rito, naglabas si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nitong araw ng Martes ng isang executive order na muling nagsasaktibo sa El Nino Task Force upang tugunan ang napipintong matagal na tagtuyot at paghandaan na rin ang posibleng pagtama nito sa unang kalahati ng taong 2024. Sa dagdag pa nating balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, naniniwala ang ilang senador, kasama na si Senator J.B. Ejercito, na walang kinalaman si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa anumang destabilization plot laban yan sa Administrasyong Marcos. Ginawa nga ng mambabata sa naturang pahayag sa gitna na rin ng mga pag-atake na natatanggap niya at ng iba pa mga miyembro ng kapulungan
at yan ay sa pamamagitan ng internet. Ginit ni Ejercito na marami doon sa mga umaatake sa kanya at sa iba pang mga senador sa pamamagitan ng internet dahil daw sa pagiging vocal ng mga ito. Laban sa China ay pawang mga influencer na tinutukoy mula sa nakalipas na administrasyon o yung Duterte administration. Ngunit paglilinaw naman ng mambabatas na wala silang iringan o sigalot ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nagulat na lamang umano siya dahil naging pro-China ang dating supporters ng nakalipas na administrasyon at sila yung pinupuntirya na nagiging kritiko naman ng mga pag-atake ng China dyan sa West Philippine Sea. Yan ay sa kabila umano na umaasa siya na mapapagtanto ng mga umaatake sa kanila na ito ay kinakasangkapan lamang sila ng umano'y destabilization efforts. Pero hindi naman anya nangangahulugan na sangkot sa anumang destabilization effort ang mismong dating Pangulo ng Pilipinas na si dating Pangulong Rodrigo Duterte o kaya naman ay yung issue ng paghikayat doon sa kanyang mga taga-suporta na naniniwala pa rin naman ang mambabatas na mahal ng dating Pangulo ang bayan at bati daw nito na hindi makakabuti sa bansa ang panibago na namang kaguluhan dulot ng destabilization at maraming iba pang kahalintulad na aktibidad at mga bagay na nagawa na sa mga nakalipas na panahon ng pamumuno. At samantala, iginigit pa ng mambabatas ang mga nauna ng aligasyon ng orchestrated attack na ito sa pamamagitan ng internet laban sa ilang mambabatas ay pinupunduhan daw ng China para naman ilihis ang atensyon mula sa mga hindi pagkakaunawaan sa issue ng West Philippine Sea. Bahagi rin anya ng plano ay kumbinsihin ang ilang mga retiradong opisyal sa hanay ng militar at maging sa hanay ng kapulisan na sumali sa umano'y mga hakbang sa destabilisasyon. Kung maalala mga kabombo, maging si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay nagtataka rin kung bakit nadadawit ang kanyang pangalan sa umano'y nilulutong destabilisasyon laban naman sa kasalukuyang Marcos administration kung saan ay nagugat naman ang naturang kontrobersiya noong nakarang buwan ng binalaan ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang mga sundalo laban sa pagsali sa anumang destabilization scheme laban sa gobyerno na hindi umano pinapayagan ng batas at may karampatang mahigpit na parusa sa ating konstitusyon, maging ito man ay mga nakaupo o mga nasa active service o mga dating sundalo ay may karampatang parusang pagsali sa mga destabilization effort laban sa kasalukuyang nakaupong liderato. Samantala, sa mga ulat naman mula sa lalawigan, kumuha po tayo ng mga naging aftermath effect nito pong nagdaang bagyo dahil nasa 2 po ang patay sa gupit po ng bagyong Kabayan. Doon po yan sa may Rosario, Agusan del Sur. Kaugnay niyan, may nagkalapang report ang Bombo Radio Butuan. 2 na ang naitalang patay sa bayan ng Rosario, lalawigan ng Agusan del Sur sa hagupit ng bagyong Kabayan na ngayon isa na lang low pressure area. Nakilala ang unang biktima na si Joverne Papilleras, isang field worker sa isang kumpanya na nakabase sa Davao City. Ayon kay Agusan del Sur Provincial Information Officer Alexis Cabardo, nadaganan ng natumbang kahoy na falkata ang biktima habang sakay ng kanyang motorsiklo sa Purok 9, Sitio Pamutungan, Barangay Bayugan 3. Dinala pa ito sa ospital, ngunit nalagutan din ng hininga. Habang patay na rin natagpuan ang 58 anyos na si Regino de Gracia matapos itong tangayin ng tubig baha sa sapa na kanilang tinawid ng kanyang pamangkina sa may sitio Lorenga, Barangay Santa Cruz sa bayan rin ng Rosario. Ayon kay Cabardo, dahil delikado ang nasabing lugar, ay kanilang itinigil ang search and rescue operation at nang ibalik na ay natagpuan itong wala ng buhay. Sa nakaraang bagyong Kabayan, sa say meron tayong 2 casualty dito sa probinsya ng Agusan del Sur. Isa itong si Joverne Papilleras na nadaganan ng nabagsakan ng natumbang puno ng falkata at saka isang 58 years old ang nalalaki ang naanod
sa isang sapa sa Sitio Loring, Barangay Santa Cruz, Rosario, Agusan del Sur. Mula rito sa Bombo Radio Butuan, ito si Bombo Runlan Haneya, nag-uulata para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Samantala, sa dagdag pa nating balita, dyan sa yung Iloilo City Government, dismayado naman sa Philippine Sports Commission dahil sa di umano'y pagpapabaya doon sa mga atleta at delegado dyan sa nagpapatuloy na Batang Pinoy 2023. Alamin natin ang ulat mula sa Bombo Radio Iloilo. Dismayado ang Iloilo City Government sa Philippine Sports Commission dahil sa umano'y pagpabaya sa mga atleta at delegado na kalahok sa Batang Pinoy 2023. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mr. Rudiver Junco Sr., Executive Assistant for Youth and Sports, sinabi nito na hindi preparado ang Philippine Sports Commission sa pag-host ng National Youth Sports Competition. Ayon kay Junco, maraming mga pagkukulang kagaya na lamang ng kakulangan sa tubig, tulugan at mga comfort rooms. Aniya, maganda naman ang ginawang paghahanda ng Iloilo City Government, ngunit nagulat sila dahil noong dumating sila sa Justo Lucban Elementary School sa Manila, mukhang pinapabayaan sila. Wala ring isinagawang pag-welcome ang kahit sinong kinatawan ng Batang Pinoy sa mga dumating na delegado. Napag-alaman na umaabot sa 6.8 million pesos ang pondo na inilaan ng Iloilo City Government para sa delegasyon na lumalahok sa National Batang Pinoy 2023. From Iloilo, yung pag-depart natin, so maganda sana hanggang pagdating namin dito sa pier, no? But then, sad to say, pagdating namin sa may Biliting, yun ang medyo malungkot dahil inintindi na namin Manila to yung supply siguro ng tubig dito is not sufficient, and then the CR sa mga paralan na to not sufficient. Marami kasi not sufficient sa kadami ng mga atleta natin na pumasok dito. But in fairness sa school, yung mga janitor dito, mga mababait, but then siguro hindi lang na nakaprepare yung Philippine Sports Commission. Si Mr. Rudiver Junco Sr. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Rezi Bordon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Si Senator Bongo naman ikinukonsidera ang Super Health Center para yan sa mga nasa malalayong lugar. Kaugnay niyan, may nakakalapang balita dyan ng Bombo Radio Cebu. Bumisita si Senator Bongo sa Temporary Evacuation Center kahapon Disyembre 19, 2023 para magbigay ng tulong sa mga biktima ng sunog sa Sitio Santa Maria, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Kasama ni Senator Bongo si Philip Salvador, isang artista na mainit na tinanggap ni Mayor Jonard Ahong Chan at Congresswoman Cindy Chan para mag-abot ng tulong sa mga nasunugan sa Sitio Santa Maria. Ibinunyag ni Bongo na personal itong bumisita sa lugar upang siya mismo ang mag-abot ng tulong at kamustahin na rin ang kalagayan ng mga biktima, kung saan mayroong naitala ang Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office na 2,202 kapamilya at 5,045 ka-individual ang naapektuhan ng sunog na naganap noong Disyembre 12 sa nabanggit na lugar. Sa kabilang banda, ipinahayag din ni Go ang Super Health Center kung saan magkakaroon ito ng 600 Super Health Centers sa ating bansa sa tulong ng Kongreso at Department of Health, kung saan ang layunin ng Super Health Centers ay hindi na kailangan pumunta ng mga nangangailangan ng tulong medikal na nasa malalayong lugar upang magpagamot. Yun po yung Super Health Center. Diyan papasok yung Super Health Center. Pagkakaroon po ng mahigit 6 na Super Health Center, sa tulong po ng kasamahan po sa Kongreso at ng DOH, ang kinaganda po ng Super Health Center ay diyan na po yung primary care, konsulta. Hindi na kailangan magbiyahe. Ating napakinggan si Senator Bongo. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Sa iba pang balita, umangat pa sa 24% ang bintahan ng mga sasakyan sa unang 11 buwan ng taon kumpara sa naitalang sales noong unang 11 buwan ng kalipas na taon. Nabenta kasi ang 390,654 units ng mga sasakyan sa unang 11 months ng 2023 habang umabot lamang sa 315,337 na units ang naibenta naman noong 2022. Batay nga sa datos ng Chamber of Automotive Manufacturers of the Philippines Incorporated at Truck Manufacturers Association, ang kabuang naibentang sasakyan sa unang 11 buwan ng taon ay katumbas ng 92% ng target ngayong taon na 423,000. Kampante naman ng dalawang grupo na maabot ng bansa ang kabuang target sa pagtatapos ng 2023 at maaaring malagpasan pa batay na rin sa sigla ng bentahan ng sasakyan sa nakalipas na 3 buwan. Ayon nga sa presidente ng grupo na si Romel Gutierrez, ang malakas na bentahan ng mga sasakyan ngayong taon ay dahil na rin po yan sa agresibong supply improvement sa lahat ng brand ng mga sasakyan. Batay sa datos, pinakamarami po sa mga naibenta ay ang mga commercial vehicles na pumalo sa 290,989 units. Hawak nito ang 74% ng market share. Naitala din ang naturang uri po ng sasakyan ang pag-angat mula sa kabuang bilang ng mga naibenta noong nakalipas na taon na umabot lamang sa 238,054. Samantala, nananatiling sapat ang supply ng malinis na tubig sa Metro Manila. Sa kabila huya ng banta ng El Niño phenomenon, pagtitiyak ho ng Department of Environment and Natural Resources, partikular na ni Undersecretary Carlos Primo, sapat naman ang supply ng malinis na tubig mula sa Angat Dam kung saan ay kumukuha ang Metro Manila ng 90% ng ginagamit na tubig. Nakalaan niya ang mga conservation measures upang matiyak na magagamit ang maayos na tubig sa naturang dam, lalo na sa pagpapanatili pa rin ng maximum level ng tubig nito. Kahapon mga kabombo ay naitala ng Angat Dam ang level ng tubig na 213.23 meters. Ito ay 33.28 meters na mas mataas kumpara sa 180 meters na normal operating level nito. Samantala, hinikayat naman ni Undersecretary Primo ang publiko na patuloy pa rin magtipid ng tubig sa kabila ng sapat na supply. Ayon nga kay Primo, mahalagang magtulungan ang mga water consumer upang maiwasan ang krisis sa tubig, lalo na kung titindi pa yung epekto ng El Niño phenomenon. Inatasan naman ng National Electrification Administration ang 121 electric cooperative sa buong Pilipinas na madaliin ang pagkukumpleto pa sa target na bilang ng koneksyon. Ito ay bahagi pa rin ng nilaan na 2024 to 2028 Accelerated Total Electrification Plan ng pamahalaan. Una rito ay nilabas nga ng ahensyang isang memorandum na humihikayat sa mga kooperatiba na ayusin o kumpletuhin ang kanilang target at i-monitor ang mga accomplishment sa ilalim ng Local Total Electrification Roadmap at Distribution Development Plan. Sa ilalim nga ng 2028 Total Electrification Plan, target na may taas ang bilang ng mga consumer connections sa mga nasasakupan ng mga electric cooperative. Sa buong Pilipinas, target na maabot ang hanggang sa 1,359,610 na mga kabahayan. Batay naman sa October 2023 report ng naturang ahensya, mayroong 16,281,000 na potential consumers sa bansa at sa ilalim ng prangkisa yan ng naturang mga electric cooperative. At inatasan na din ng ahensya mga kooperatiba na tukuyin ang mga lugar o barangay na nangangailangan pa ng maayos na supply ng kuryente. Maaarian niyang iprioridad ng mga electric cooperatives ang mga naturang lugar para sa alokasyon ng pondo. Patuloy naman ang pagtaas ng bilang ng mga pasaherong na itatala sa mga paliparan ngayong Disyembre. Ang pagtaas na ito mga kabombo ay bahagi ng inaasahan mula sa 7 hanggang 10%. Sa katunayan, naniniwala naman ang Civil Aviation Authority of the Philippines na maaabot ang hanggang 2.2 milyon na pasahero ngayong buwan, mas mataas kumpara sa 2 milyon na naitala noong Disyembre ng nakalipas na taon. Marami sa mga pasahero ay mga domestic tourist. Una nga rito ay binuhay na rin ng Department of Transportation ang Oplan Biyahing Ayos Pasko 2023. Natatakbo naman hanggang Enero ng taong 2024. Sa ilalim nito ay nakalaan ang mga security measures at karagdagang mga deployment
ng mga security at service personnel doon sa mga paliparan. Nakapaloob din dito ang mga safety measures na dapat nasundin at ipatupad sa kabuuan ng holiday season para naman sa mga commercial flights at matiyak yung maayos na takbo ng mga paliparan. Bombo International News. Ipinagtanggol ng Israel ang dami ng mga nasasawing sibilyan doon sa kamay ng Hamas. Ayon sa Israel Defense Forces, na ang nasabing bilang ay nagpapatunay na nagiging matagumpay ang kanilang paglaban sa Hamas forces. Sa loob kasi ng mahigit 10 linggo ay aabot na sa halos 20,000 katao ang nasawi. Maraming mga gusali ang nasira at mahigit 50,000 katao rin ang nasugatan. Layunin kasi ng nasabing matinding military operations nila ay ang tuluyang sugpuin ang militanteng Hamas. Magugunitang hinikayat nga ng US ang Israel na bawasan na ang matinding military operations doon sa Gaza Strip. Dahil nga sa pagtaas ng bilang ng mga nadadamay na sibilyan, naglabas naman ng galit at pagkadismaya ang maraming humanitarian agencies dahil sa kulang na tulong ang pinapayagang makapasok sa Gaza Strip. Inilabas nila ang pahayag ilang araw bago ang muling gagawing botohan sa United Nations Security Council sa resolusyon na nananawagan para sa ceasefire o tigil putukan. Bombo Sports News. Sa atin hong balitang palakasan mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa tuloy-tuloy pa rin mga balita natin dito sa Bombo Network News. Dito mga kabombo sa ating inaantabayanan sapagkat itong mga fans nitong si Kareem Abdul-Jabbar, ito ho yung update. Aabutin pa raw ng hanggang 3 buwan bago tuluyang gumaling mula sa kanyang operasyon sa bewang ang National Basketball Association legend na si Kareem Abdul-Jabbar. Sinabi nga ng kanyang business partner at tagapagsalita na si Deborah Morales na walang anumang nakitang komplikasyon sa nangyaring operasyon. Natamo ng 76 na taong gulang ang kanyang injury nang mahulog ho ito habang dumadalo sa Manhattan Transfers concert sa Disney Concert Hall sa Los Angeles, California. Dinala agad ng mga paramedics ang dating Los Angeles Lakers star na dinala ho doon sa Ronald Reagan Medical Center. Ang 7'2" na center ng Lakers ay pangunahing susi sa pangunguna ng kupunan para naman makuhang 5 kampyonato taong 2020 nang ibunyag nga niya na meron siyang prostate cancer at noong 2009 ay na-diagnose na siya ay may chronic myeloid leukemia na isang uri ho ng cancer sa kanyang dugo. Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, ang katumbas ng isang US dollar ay 55 pesos 95 centavos. Ang Hong Kong dollar naman 7 pesos and 16 centavos, Singaporean dollar 41 pesos and 89 centavos, Saudi Arabian rial ay 14 pesos and 87 centavos, habang ang euro ay 60 pesos and 98 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Kabombo, bago tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made.
We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga Kabombe Caster Nation, abay malapit-lapit na po ang Pasko. Meron na lamang pong lipang araw bago po ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Giving gifts for everyone. This Christmas we share the Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 2 minutos na ang nakaligad sa takna, alas 8 sa aga. May aga sunod sa Bacolod Negros Occidental, nagaplag na paratuntunan ang bombohan ay bigtan. Sa karon nga daw sa Miyerkules sa Petsa Viente kita sabay sa bulan sa Disyembre tuig 2023. Ikatatlo ka daw sa Miyerkules, no? Sa ikatatlo nga semana sa isaning ika-12 kagatapusan nga bulan sa nga tuig, no? The Year of the Water Rabbit. May kopod niya lagad Bombo Ponce Espino. Tubtob kita alas 10 ang takna sa nga aga sa pagdulog sa kapagpatpat sa pinakamadaraguan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pinakamadaraguan nga balita sa patag sang hinampang kag sa artista. Pero antes ang tanan para anay sa ato sa nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now is this Christmas we share the love. Para sa ato sa nga Christmas Countdown, eksakto 5 na lang ka daw ang nabilin Pasko na. Grabe, no? So excited na ang tanan, no? Sa bahin sa silipag pagayon sa adlaw sa Pasko. Sige, sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 4 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Nanong ato labing talapang doon pinakamadaraguanta nga mga balita, no? Diri sa aton nga pagpalagad sa pinakamatap race of the day. No, update kita karon sa bahin sa Batang Pinoy 2023. Kaginapat dito sa bahin niya sa area sa Rizal Memorial Stadium, no, sa Metro Manila. At the same time, may makabara, no, may pilaman kamay ng pang sa bahin sa pila ka porson sa Luzon. No, so ang aton siring mga delegado, no, diri sa bahin sa Sudad sa Bacolod, amon ay aton nga check karon, no, kay may mga initial nakita iya nga mga medal tally, no, kag t-shirt kahapon, no, naka-update kita sa siring nagapanayon, no, nga Batang Pinoy 2023 kag Philippine National Games o kon PNG. No, so either nga diri sa Bacolod City, no, aton nga mga delegado, no, may kopot ako isa man sa mga training coach Miguel Arca, no, kay do may ara man to sa may pagdala nga mga kabataan. No, nga ko rin siya nag-coach do sa bahin sa Batang Pinoy. Kag of course do, basi makalabot makita karon ano ang aton gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson. Para sa sining mga delegado man sa Negros Occidental, ano? So i-check naton mayo gid kay masugurado ta. No, nga ma-check ang ining sitwasyon sa aton sining mga atleta, mga kabataan, no? Kay ti amura blang issue to sa mga athletes, no, sang kuan ano sang Iloilo, no, nga daw pinabayaan sila to. Kay wala sang kuan ano sa maayo nga wala maplastar ang ila sining tulugan, no, kag at the same time ti wala man, no, sanitary na tigayon, no, nga ma-plastar ang mga CR tong comfort rooms. So hindi man maayo, no, ang pagtratar didto sa ila. Ang probinsya daw kalinong pero ito siguro hunta, no? Kagibaloon ko pilang budget
no nga ginaman sang probinsya sa Negros Occidental para sa bahin sang mga delegado sini, no, sa Batang Pinoy 2023. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligan sa takna nga alas 8. No, sa agad diri sa aton sa riga pagpalaga. Labing talupang dorpe dugang naton nga mga balita, no, diri man sa aton nga para tuntunan birthday subong, no, sang aton sining alkalde, no, Mayor Alfredo Albi Benitez. Kung sariin, no, tayo diri ginapahayag, no, sa bahin sa aton sa riga mga kabombo nga ang ining mga proyekto niya, no, pagladlad naman sa mga proyekto. Kasi lang nga gani, ang 2022-2023 nga mga proyekto, posible sa 2024 pa ini makita ang resulta. No, kasi lang yati kulang, no, ang isa ka termino, no, sa sulod sang 3 ka tuig para nga ma-implementar kuno ang mga programa under sa iya sining administrasyon. Balaw nato na kay Bombon Sergey Santillan sa ato sa riga pagpalagad kay manader pa sa introduce kay health kuno kag basic services mo. Duwa ini by 2024. So sa bahin sa mga basic services na diri na guro na tuon no? Kay kundi may backship kita sa bahin sa kwani hospital expenses, no, sa backship, no, i-shoulder sa backship basta PhilHealth member ka. Tapos kung kuan ka naman, no, kung tawag sa gani nang kung mapatay ka naman bla, no, may burial services man, no, nga daw type sina titanan nga kagastunan isolder man, no, sang sering nga serbisyo nga ga-introduce, no, by early next year, no, bulan sang Enero sang Benitez administration. Kaya syempre dugang pa nga mga birthday wish niya, no, sa bahin sang sining nasabit iya nga adaw o kung subong adaw petsa 20 sa bulan sa Disyembre. So ti dugangan nato ni karon no, at the same time ti pagpainwala niya man, no, sa diri sa sining issue nga gwa sang nagad sa pagtalilipon sang grupo Asenso ang pag-unite, no, sang Asenso sang grupo Asenso sa bahin sa Paglaom Sports Stadium, no, or Paglaom Sports Complex nga konsidente daw golpeada kada dula to si Bacolod City London si Congressman Greg Gasataya. Isaling niya way makuno sila sang grief, no, ni Congressman Greg Gasataya kag ti way makuno sa problema, no, bisan wala to siya o bisan nga nadula siya. No, so kag may mga impormasyon na nagaginuwa subong, no, ti hindi sila una gani nagwa nga babunguan na gi sila maengkwentro gi kuno si Congressman Greg Gasataya sa iya bilang mayor sang syudad sang Bacolod, no, ti kon maengkwentro sa iya bilang mayor sa syudad sa Bacolod another battle royal. Iti malas term na si Congreg mo, no, sa palabuton iyang June 30, 2025, no, ayan na iya term bilang congressman sa Long District sang syudad sang Bacolod, no, tiway naman sa padalaganan, no, ay naman sa kantuan, so dako ko ng posibilidad nga mapadalagan sa Mayor Bongo sa kay Mayor Albi Benitez, pero hindi man kuno matabo ina, no, wala sang kamaturan, no, nga matabo ang inang nasambit iya makabaran nga pagbonggoan ay sang duha ka mga syempre ginatawag tangkilan na no, sa politika, ining mga political individual, no, diri sa bay syudad sa Bacolod. Sige, temprano pa man i-deklarar, pwede pa man naguro nga i-deny ko no kaya karon deklarar mo na karon tanong gwa sina, no, base kon ngita lak mo buhos kontra nyo nga ginpanaan nyo sila para gubuon ka mo. Ang strategiya subong kung gusto mo gid, no, nga magpapili next 2025 election o kung sa babot ng 2025 election, kalma lang na gulingon mo. Kaya hindi pa ni mong hugada. Kung susunod ka tuig, no, tuig na sang filing sa Certificate of Candidacy, no, so magsugod Enero, Pebrero, Marso, Abril, no, dira na ng linyahanay sa politika kag pagkabulan sa October filing na, no, sang Certificate of Candidacy. Amo iya makabanan ang mga dapat naton nga bantayan. So kada sigla sa na niya,
sa may nadlaw nga magalabay. Sige, kay Balpay karong nga mabalita nga diskusyonan naton nga makabaran diri sa aton siri nga pagpalagad. Diri man sa aton siri nga palatuntunan. So balikan ta man ni karon no si Bacolod Traffic Authority Office Head Patrick Leonard Lacson no kay ti subong siling tagani kahapon alin sang Lunes nga ang traffic hindi magigid maagwanta. O balin pa sa nagligad nga si Mana no pero duay kita sa may nakita nga mga enforcer so siktohon ta karon si Bitaw Head Lacson kon balati pilagi kabilog actual naton nga mga traffic enforcers nga aga daw mamilag pinag ang makita naton subong sa madalawon especially sa mga intersection no kay ini mga intersection nga nagagana malang traffic lights no traffic lights na lang balas na hindi na pagbutangi sa enforcer kay para sa akon niya ha no bilang isa man ka mga kuan nga ti siyempre nag-experience kag nag-antos makita sang traffic bao do mautod man TL ta tapak to sa kuan sang preno kag clutch no sang sarakyan ta so ang ining mga intersection nga may traffic lights kamo kung kamo pamangkuton konforme kamo no kabutangan ta na di sang kuan sang traffic enforcer kag di ta na lang pagpaandaron ang traffic lights. Di nang mas maayo, paandaron mo ang traffic enforcer, ang traffic lights o kung butangan mo sang traffic enforcer. Ang intersection kung nagagana mo lang ang traffic lights. Aber sa mga Facebook viewers nato na din na mas maayo, no? Butangan mo sang traffic enforcer kag patson ang traffic lights o kung pabayaan mo ng traffic lights da nga nagaandar kag hindi pagbutangan sang traffic enforcer. Diin sina dira ang makasulbar sang traffic tabi. Sige, dugangan nato na karon sa ato sa pagpalagad. Mga dalakuan sa nga mga balita nasyonal, no? Diri man sa ato sa nga palatuntunan, ag Disyembre 26 nagapanumdom diri ang Department of Labor and Employment o kunang DOLE, no? Sa bahin sang mga employers angot sa pay rules bala, no? Para sa Disyembre 26 kay ini isa ka special non-working holiday, no? Para sa aton nga mga kabombo, no? So santo sa Labor Advisory ipatuman diri ang no work no pay sa nasambit nga dapat luwas na lamang kung ang kompanya may collective bargaining agreement o kung CBA nga nagahatag sang sweldo sa nasambit sining adlaw. So ang empleyado ang magatrabaho sa special non-working day ang pagabayaran naman sang dugang nga 30% sa iya sweldo kada adlaw sa una nga 8 ka oras sa iya nga pagtrabaho. No? So, samtang empleyado naman, ang nag-overtime ang makabaton sa dugang nga 30% sa iya hourly rate, no? Sa nasambit nga adlaw. Para naman sa mga empleyado nga magatrabaho sa special non-working day, nga natuon sa adlaw sa paway, dapat sila nga bayaran sa dugang nga 50% sa iya daily rate sa una nga 8 ka oras, no? Ti siling sang dole sa mga empleyado kung may dugang kamo pamangkot sa insakto pagbayad or basi kulang inbayad sa inyo da. Pwede kayo makatawag sa hotline sang DOLE 1349. 1349 amo na ang hotline sang DOLE. Ti sino naman nga mga employers na diri ang magmasaker sang ilang mga empleyado. So ti ari paandam na nang sa inyo no para nga bisan pa paano bala no, makabalaw mo sa responsibilidad nyo. Eti kung isa may ara na mga employer nga daw halos tudson nila mga empleyado nila mo. Kag ipiton ang mga benepisyong ginahatag sa ila. 25 regular holiday. Na iya siguro 100% na, no, double pay. No, para man sa mga kauturan at the same time sa aton sini, no, nga mga kabombo. No, so stay tuned ka mo corona dari sa aton sa liga pagpara. Samtang dugang pa naton iya nga mabalita. No, kag mga impormasyon diri man sa aton nga palatuntunan mga balita nasyonal, no? So ti ang gobyerno subong naga-prepare na sa pag-issue sa special permits, no? Kapag deploy sang libre nga sakay sa pasunod nga tuig para sa posible nga kakulang sa public utility vehicles samtang nga nagalapit ang Disyembre 31 nga deadline sang consolidation sa mga jeepney franchise, no? So ginakuhaan ta ni reaksyon ang aton nga mga local transport groups, no, angot sa nidiri, no, pero i-try tapay karon abito sa Sir Mode Floranda, no, sang piston dari sa aton sa liga mga kabombo kay parang atis matutukan ta maningo
no? Kay ang paitsende rin sa local transport naton gati ginlain lang kuno ng pangalan nga consolidation pero sa pagatuod sina phase out ina sang aton mga traditional jeepneys. So basi magkinaburigal kita diri sa Enero 1, no? Ti kung gusto gi sa gobyerno panidugan ti provide kita da mga salakyan para makaiter sa mga pasahero para basi kun kulangon ang aton nga modernized jeep diri, no? Sa bahin sang no? Sa bahin sang pungsod Pilipinas or diri sa aton sa syudad sa Bacolod, no? Kay ti hindi na sila makabiyahe once, no? Nga wala sila sang ginatawag iya nga special permits sa pagbiyahe. Hibalaon ta na kag dugangan, no? Diri sa aton sa nga palatuntunan ang ining mga issue. Sige, 17 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga, o diriban sa aton sa nga palatuntunan. Sa mga kabombo naton sa Sabado na ang ato sa Grand Draw sang 1-2 Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sa palabuton nga daw sa Biyernes, no, ang team sang Bombo Radio, ang Bombo Radio Patrol magalibot sa pila ka mga kabanwanan kag syudad nga sakpan sa aton nga probinsya para nga magpangolekta sang mga entries, no? Mga entries naton ini nga pwede pa nga makapasakop sa week o kon sa Grand Draw, no? From week 1 to week 7 ti kuay kada imo iya kadaog, no? Kay ti basi ko natuon mambla sa kadimalasan, no? So entitled sa gyapon, no? Ang inyong may entries sa mga non-winning entries sa kuto ba sa wala nagdaog from week number 1, no, to week number 7, no, entitled na inyo may entries para sa pagpasakop sa Grand Draw. No, so ka mga late entries sa kolekta naton entitled na Japon. Subot silingon, pwede pagid kamo makapadala sang linibo kag sinako nga entries. Para sa nagahilapit nga Grand Draw, no, dalagko mapapremyo ang guaranteed price naton like diri sa aton sa bahin sang no, sa bahin sang syudad sang Bacolod, no, sa Bombo Radio Bacolod, no, kag Star FM Bacolod ti may magadaog na diri, no, sang mga papremyo, no, aton mga premyo guaranteed price per area naton. First prize sa Sabado magagabot kita sa first prize ang makabaton sa 15,000 pesos. Second prize ang magabaton sa 10,000 pesos. Ang third prize makabaton sang 5,000 pesos. Plus na, no, may apat pa kita ka mga regional winners, no? Isa kada area sa apat ka area sa NCR o National Capital Region, sa Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. Nga makabaton sang 50,000 pesos, no, nga premyo kada region o kada area. Kag at the same time ti siyempre, no, ang tumataging ting nga 1 milyon ka pesos. No, nga madag-an naton, no, diri sa aton nga makabombo sa mga enters and resta, who knows, basi ka muna amain kabahin sang Millionaires Club sang Bombo Radio Bacolod o kon Bombo Radio Philippines, no? So ikapila na ni sila, no, 73 o 74 nga milyonaryo sa parabuton nga Sabado. So murang aton nga bantayan man diri sa aton sa riga pagpalagad. Sige, no, so padayon lang sa pagpadala sa inyo nga mga entries. Kaya ti amo na ginasiling naton, the more entries you send, the bigger chances of winning. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Diriman sa aton sa ring pagalagad. So balikan na to na iban nga mga talakayan. Hatag lang kita sa pila ka mga pahnumdom. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces.
Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo ang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang Now, balik na rin sa ato sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 40 minutos sa nakaligan sa takna alas 8 sa aga. Before kita to magliton dito sa bahin sang Batang Pinoy update naton, dire kita na no? Kay do damo-damo gid subong ang reklamo subong no sang riding public, commuting public naton ang traffic dire sa syudad sa Bacolod. No, so bisan pa paano matagaan tagiya, no? Ang aton sa ring makauturan at the same time nato nga makabombo kanong pinaka the best nga mo unta subong Yuletide season, no? Sa aras sa piya kalinya ang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office si Sir Patrick Leonard Lacson. Sir, mayong aga si Bombo Ponce ni live ikaw diri sir sa Bombo Radio Bacolod. Yes, good morning Bombo Ponce. Bombo Ponce, good morning and sanan mga tagpalamati. Alright. Sige, sir, salamat gid. Ano ang sitwasyon latest sa sitwasyon karon? Ka obserbasyon abisang bitaw sa imo bilang pinuno dire Sir Patrick sa sitwasyon sa traffic yes. Since last week until now. Yes. Actually no, insakto ka Bombo Ponce ang Yuletide season or Christmas season nako nga volume isang mga motorista nga sulod diri sa Bacolod. So good news para sa akon, good news na siya, no? Okay. Ang atong commerce, ang atong trade, ang atong ekonomiya. Yes. Gabaskog no? Because sa reading centers ang trade, no? Yung mga malls, sa reading shopping areas, sa reading mga kalanan, hotels. So ang kabakasyon or ang kabalik sa ilang pamilya, way pala lakip na nila ang mga paranders, nagimo kami team Bombo Ponce sa December, first week of December, we decided we decided to make a random survey sa aton dalanon. And nakita ginaton ang siguro ang tanang na pamangkot alin sa Iloilo, alin sa
alin sa bilog sa Negros Occidental, may ara pa sa Oriental. In fact, sa aton violation, kinakuhaan ko man na base. No, atong ang gin-clamp to sa tubangan sa regional hospital nga nag-commotion to nga nagproblema to bangod nga emergency case tapos yung humanitarian consideration taga-gilihugihulungan to siya. So that goes to show nga even ang aton nga basic services like hospitals, or regional hospital is located in Bacolod City. So kung makita mo tanan ni gadungan ni sa Christmas, so masiling ko na lang guro to be safe, rough estimate mga times 3 ang volume sang motorist sa Bacolod sa ini nga season, especially nga nagbagay-bago sa nga mall ng landers. So tanan ang duga magnet sa turista kag mga bisita, so that's good. Ang on the part of the traffic management Bombo Pons ang ginahimo nila namon kiti mas matawag taman nga underman man ang aton nga department as far as traffic enforcers. Ang ginahimo na namon Bombo Pons gina-traffic break or ginabutong namon sa exit, more or less sa exit na tun-an namon nga do exit time sa mga bisita. No nga nga ari sa Negros pro nagabasyo sa Bacolod. So ang kalabanan, mabalaan mo na Bombo Pons, like for example sa north ng exit. Mabalaan mo na kay around 4 o'clock ng hapon. Ang bottleneck dira sa City Mall naglungkos Mandalagan, northbound ang bottleneck kay hasta na to sa Ramos. So inado alarming na nakatama on the part of traffic management. So ginapatay namon ang around 4 o'clock, 4:30 ginapatay na namon ang traffic light. Hindi na siya applicable ang sequence ng traffic light sa City Mall or sa may dra no sa ginabutong namon nga ginabutong tax break. Traffic break namon ang mga motorista. So go work so far pian. But of course we're doing everything no, especially dra sa east man nga Guluwaan sa Mansilingan, bottleneck man sa Magsaysay, sa Lacson, Luzon. Ang sa south do not so much, puti ginatutukan man namon Bombo Pons. The reason why nga ang south do not so much is because damo Guluwaan, may east kita, may Kabog, may damo option ba lang tao sa alternative, pero magambal kaya sa north. Sa norte ang option nila Buri Road, Circumferential, Bata, Guacalisay. Kadamo actually yung mga bisita, tadamo sila sa way na balaan. That's why we have to kakulangan man binamon in sa sitwasyon nga dapat damo ta signages nga nagahatag alternative routes no, or nagapabalo sa mga motorista nga mga bisita nga ini pwede ka digili kagi sa Bata, pwede ka kagi sa Banago, sa Kanuan sa Banago, pwede ka digili kagi sa Circumferential. Siguro do patag pagid kung magdinutok mo na sa Lacson Street do nakita ko nang kita ko ng problema. So amo na. So dapat yung type mga klaro nga mga signages sa dalanon nga ang aton mga motorista may option or may alternative routes. Oo. Pero sa observation ninyo, sir, anong oras ginagakuan ang traffic? Ilwas sa hapon, sa aga daw may ara man, sir mo, no? Sa aga, not so, sa ako niya monitor Bombo Pons. Not so much sa aga. Especially sa una, especially nga naman klase. Why man subong klase. Not so much sa aga. In fact, maski ng mga misa kung kaagahon, no, for simbang gabi mo duway congestion. So ang nakita og gid yang nga rason nga ginutok yung bisita gid ya Bombo Pons perti kadamo gid kag ginapamangkot namon sila paagi sa amon mga enforcers gay random questioning kami para may more or less mabalaan namon. So ano gid ang sa lista ko ti Kabangkalan, ang alin sa Sur, alin sa Mabinay, alin sa Oriental, Mapalandersi, alin sa Sagay, Kabangkalan, Sagay, Cadiz, dungan sila tanan. So, but kung it makes a lot of sense man nga ang alas 4 sila. Kung alas 4 na tunan man namon, siguro mapuli pa sila sa balay nila to sa Kalayon, matigang man po sila, ang nakaon pa sila manyapon pa sila so mga starting 4 PM up to 7 dragid ang grabe nga congestion kag bottleneck sa mga exit ways ng Bacolod City. So may operation exit Bacolod kung ginhiwat. So
muna traffic break lang na siya bumbopon traffic break meaning butungon mo so gareklamo man ang ibanta nga mga motorista ga tawag sa akon gareklamo sila sang east to west panalitan for example ang ikaw makadto ko sa Lupos Madraga naling ka sa Mountain View medyo madugay-dugayan ka jutay kay ginahurot namon pagwa sa Bacolod sa north. So these are things yung ginabalanse man namon but maintindihan man sa motorista and maintindihan man sa pumuluyo nga good news na siya kung may bad news na nga jutay sa traffic may good news man. Siguro ang aton mga negosyo buhi ang aton nga ekonomiya ga kusog kay tanan ga ang turista gadamo sa Bacolod City. But then again damo kami kakulangan. Naiway ko na ginadeny. And I've always said, masin kay Mayor Albi, boss, hindi kuya mag-deny kung may arakit na kakulangan. Kung saan una masolusyonan, that's obligasyon na sang konseho, obligasyon na sang alkalde. Pero on the part of Bitaw, ga-recommend lang kami kag nag-assess ang sitwasyon. Kung anong kakulangan, amo ginayang kakulangan. Hindi diya mabinutig ko sa mayor, mabinutig ko sa pumuluyo. Nga ba, okay na kami. Okay, gining tanan nga management. Hindi. Para sa akin, we have to wake up to how we do things in government. Dapat bugtaw na kita. Kung may kakulangan, ako ka. Kung may sala ka, pangayo ka, pasensya. Oo, magani. Pero amo ni Saro, in terms sa kakulangan, so kulang Yes. man kita so far sang enforcer subong no? Way paginadugangan Yes. sa nagpungko ka. So yes, bumbopon. May actually mag-focus man kami sa amon workforce no. Damo man sa mga gray area like na masiling ko abi nga sang nabi siya nagambal kung away na di kolor why na di politika kay traffic management yung aton di way kulabot kung sinong ginboto mo mayor ng bigan ng eleksyon hindi in other words ang objective ta diya traffic management so kung makita ko da nga ang workforce na apektado because of politics no because of sabotage or dinumtanay or may sindikato nga exist within the department as far as corruption and mga racket as dalanon tanana tutukan namon since November 1 pag take over ta sa Bitaw. No pero as far as kung successful na kami o kung nasulba na namon umambal ko si Mubungpons wala pa. Ginatingawaan na namon nga masulba na tanan. So sa workforce ng pamangkot mo, yara kita 273 subong ang kabilugan dala na ako no sa Bitaw. So ang aton nga shifting nga mga traffic enforcers ara lang sa mga 200. So ang 73 do sa education, sa engineering, damo sang panginanlanon sa traffic kung hindi man lang sa enforcer para sa pag-edukar sa aton mga motorista, pag-edukar mismo sa aton traffic enforcer, ang sa engineering ka dapat ka clearing kami da mga obstruction ng mga gutok ng mga dalanon nga way pasing pumuluyo way kabalo kung pwede mo lang mato ito tanan na ang harang sa mga taytay sa mga gamay nga eskelita sa mga dalan because that really adds up to the congestion tapos sa engineering dapat i-propose ko man kay Mayor at kami na lang matamat man butang mga signages whether tarpaulin na ng signages pero kusado gid sa bumbupons kay importante kung makita mo da sa northbound dalin sa 23 hasta sa 27 ginbutan na no parking no left turn so nakita ko nga dako sang kadsa ngayon na siya sa aton mga lokal nga layino tanan nga lihok kagapon may nagreklamo nga sa ang tao, in other words, ang punto ko bumbopons, kung may signages, ang tao hindi naman lang magpaugtas, sa tutuod lang. Kung nakita ko nga, kung may signages, may aragin man guro sang do inosente or honest mistake. Pero in general, nakita ko bumbopons, nga kung may aratas dapat ng mga signages, sa mga area nga ginabutangan namon signages, ginapaman ko na tao nga matanaw, ma-document, gina-drone, ginatanan. Why gid may labag sa mga signages? So kung pamangkoton mo kung bumupons para ma-report na lang aton istoryanay. Sa kabilugan sa traffic management, ang kakulangan ta subong signages. Instruction sa mga dalanon, instruction ba no left turn, no entry. Stop. So, para sa akon kung nakakwa gani sa LTO sa imo driver's license, I'm sure kay hindi ka magbasa instruction. So, para sa ako niya muna. So kung
gina-pressure ko gid ang aton nga council, ang aton nga si mayor, na-pressure ko sa ina nga bagay nga dapat tutukan tangag butangan budget signages para next year, early next year. Oo, amo gani. Di very good gid na no nga maplano. And I think may mga ara na no nga nag-exister sina. Pero ti are sir, especially subong mga area, ako na notice ko lang no, Yes, sir. mga malls kita diri nga which is nga daw mo gini ang ginagutok nga nagagutok subong ang mga malls naton. So nakita ko ang mga malls sige muna ang priority namon sa Christmas operation yung bitaw for the past 2 weeks amo na siya bumupon sa amon tutok exit ways like ang SM nakita ko nga sa sulod ng SM mismo may problema na ang SM mismo. Grabe man, parkingan. Sa sulod ko manawag sa akon mga tiya ko da nga shopping nga baway gid itong patrek ang traffic di sulod ng SM dito man ko tita ang hindi kami kasulod sa SM kay pribado ina. So meaning ga-coordinate lang meeting ko sa SM. Ipabalo ko sila. Nga mo na ngaway na daga idog, gambal ko ginamangko tong tiya ko do. There was a time ko na experience do 4 minuto mo nagidog ang dalan. So that's abnormal for Bacolod sa if you ask me. Bombo Pons, para sa ako abnormal na for Bacolod. Nga 5 ka minuto hindi magidog ang auto. Oo. Pag siling kay EDSA, maintindihan mo pa na Manila. Pero kung siling kay Bacolod City nga 5 ka minuto ay nagidog, may problema. Masyado na naka-abnormal kaysa Bacolod. And wherever you go, maski may traffic or may congestion, why asang may mo na unless may aksidente o kung may natabong trade ya. Pero kung siling nga on a normal day in general, Bacolod City, wala yasang mo na. May traffic, yes, pero ang kagagiho. So on the part of bitaw nga mo niyang operation always is how to decongest, no? O ang mga objective ta. Like kung exit subong niya Christmas, ang bottom line sini exit Bacolod mo kay hindi man na sila magtinir di tanan lawig sa syudad. Masaping nga di mo mabalik mo na sa ila to yung mga panimalay sa Gwa Bacolod. Anong objective tato? So nakita ko ya kung Christmas exit Bacolod ang operation. Pero kung on a normal bitaw day sa Bacolod City, amo ginayang nakita ko signages, ang istoryahon taning mga establishments, istoryahon taning mga hotel, ang mga malls, istoryahon taning sila. How we can work together. So sa SM, damo na kami ng kagapon lang bubupon sa meeting ko sa SM Management on Traffic. So kagapon. And agreement sila nga damo sila sa damo man sila dapat sa lubrahon on their part within SM. And then kami kabulig man kami sa Gwa. Kung gapon ginbalik ko gali for the why ko naman gin PIO ni pero ginbalik ko na two-way ang Burgos nga exit Babukid no halin sa SM kay kung one way mo diri sila maginutok sa San Juan nga exit di lapit sa Carboro magi ko sa barangay 10 barangay 8 sa Esquilita naman ta sa Dala naman da nga magwa ka sa San Juan nga exit sang Bredco so kung gin two-way ko na balik ang Burgos kay dapat two-way man gid na. No, so gin two-way ko yung pabukid kay sa San Otto magsulod sa SM one way lang na pabaybay mo. Oo. Gin two-way kung naalin ka na tong harang to. Kagapon Bombo Pons no para sa information mo sa motorists. Okay, tibay mo na. Oo. So amo ni siya sa Ayala do way ko may nakita nga problema kay and that goes to show Bombo Pons ginaduway ko hindi man na sila yang ginadayaw ko sila no. That goes to show nga responsable sila nga developer. Nga ang parkingan sa babaw do ka kumambal man na yung gwardiya nga wala na parking ati dito to sa piyak nga mall pero ang tao wala may option nagkabalo man sila nga ang pumuluyo sa kapila na kami mag-clamp kagto dira sa tubangan sa likod sang Ayala kag sa tubangan sa Kapitolyo nga no parking ginatenga to Slao for example kag ang San Juan kung may obstruction daw illegal parking ginadisiplina man sa aton nga mga enforcers so kudos sa Ayala for example nga may parkingan sa babaw. Same man na Bombo Pons sa Landers. Kag Mega World no. Pag pangimbulahan ng ilang development, pag-develop nila sa area dira sa Barangay 41. Nga sapat kayo o sufficiente kayong parking space. So kung may dugang pag sila nga mga development, I'm sure parking spaces is part of the feasibility study. Hindi pwede nga doon mula ni pero sa alin sa una patindog lang daya hardware o kung kalanan naway mong paminsan ang parking gusto pasulon mong gobyerno nga away parkingan dahil o kung ang motorista mismo nga gusto ko magkaon sa iya restaurante pero way parkingan na ano man pasulon mo yung gobyerno para sa akon
kasimple lang mo, like, it either pwede na o kung hindi. O kung gusto niyo kamo man reklamo nga may traffic, kung instruktuhan ang mga layi, kag i-enforce tagid ang local laws, hindi ta na magreklamo. Kaya kinanglan taman nga may smooth flow of traffic ang Bacolod City. Alright, no? So, may mansara. Ang kuha nato na, no? Ining mga establishment, akon do isa do ka kuan man bala, no? Di ko sumita kontra. Ari bala sero, may mga establishment nga ginabutangan nila sa mga harang, no? May mga basurahan, may mga kahoy, mga ano nga hindi maparkingan. Ni kun ano niya daw dala naman niya sang syudad nga butangan mo ni harang, tapos may mga salakyan pa sir nga guba na way gikuha sa dalan, saan naton operaton ini? That's why pumpupons nga ambal ko gina earlier sa interview tayo. Nagambal ko nga ginatutukan kong engineering section. Balo ka ang bitaw, may tatlo na ka-section. No? Ang unang nga section is enforcement. Ang muna siya nga ito mga traffic enforcer. Ikaduwa nga section is education. No? Meaning, ga-inform ka sa pamuluyo, anong alternative, ga-inform ka anong insakto sala, ga-inform ka anong pwede, kag hindi pwede, o dapat kami gatuon man. So education is a big part sa ako niya leadership. At the same time, ang engineering. So inang ginambal mo bago lang sa engineering na siya matupa sa akon nga department, no? Dapat kami labot nga gina-educate mong tao nga hindi na pwede. It's about time nga ginamat-amat ginayanamon pangwa. So happy man ko bumpupon sing iban nga mga kapitan la pareho kay Kapitan Narda, no, sa Barangay 30. Kagapon siya nagtawag nga may ipatuto siya nga mga gaharang na sa iya barangay. So that goes to show nga may public participation kita. Or signages nga panawagan ta bumbupons may ara ta mga establishmento nga sila na yan nagasto ang nila amo ta na namon sa administrasyon ni Albi Benitez nga kami ang mamahapatindog dia street sign sa amon dia ugsaran. Ara nagagamo na ta mga private sector nga nag-involved, no? Malabot na ko by next year mga 35 na ka street signages. No, nga halin niya sa bulsa sang taxpayers, hindi na nga din sa gobyerno. So that goes to show nga ang awareness sa sang tao ara man because may panginandanon kita sa smooth flow of traffic sa Bacolod. So happy gid ko kag while nga may revenue kita sa violations sa Bacolod City dako man, at the same time nakita ko man ang pagbehave sa publiko in general tungod sa clamping and towing. So kapasalamat ko sa third party nga they're doing a good job. Why so far wala legal complaint, wala sang may nagmaoy da sakto nga pag-eksplikar, sakto nga pagbutong sang auto ya, way minagasgasan, way ang lamp kada bigdasal nga magwelt na magkagasan. Mga bagay nga muna mo to nakulbaan ko sang sugod. Sir Patrick, kita ko ka-eksperto sila. Sir, klarong liwat nano sige nga aton nga camping kag tuwing ordinance subong, no? Pisar nga Yuletide season. Oh, of course. Why man na iagapi ang violasyon sa layi, why man na igapi violation. Karohon ta lang? Oh, yes. Diba sibla may ayo blao? Siling ti Yuletide season man subong hindi lang anay? Hindi na ang way ginaya do pareho na lang baka nga akong Christmas kay pwede ko kapangawat yak balay. Hindi ginaya pwede ko may layi hindi na pwede. Ate amo ni panumdom ni sa ila, no? Kay ti hindi rason ang pagdamo sang salakyan sulod di sa Bacolod, hindi rason nga ma-parking kaya bisan diin kay may parkingan. Yes, for very good question na Bumbupons. Ay gusto ko kung pwede ko mambal sa programa. Ang isa sa mga priority ko gali nga obrahon sa January, dali naman lang January, dali naman lang next year, is to meet up with all the hospitals. Bumbupons. Kito nakita ko liwat-liwat lang yung mga insidente nga gatorong ang mata ng bata, galupok ng appendicitis, ang asawa ginhatatak. So ihalid mo na lang dayang imo auto kay bottleneck man ang emergency room sang nasambit ng hospital. So nakita ko nga there is a need for us to meet with the hospitals and its management nga madugangan nila tao datani ang mga sa emergency area nga matawag ka daw valley or manughimos sabi sang mga emergency cases nga ginabi maintindihan tama na Bumbupons mo kung bata ko man abing in emergency dalong sa emergency room bisan sa island ko dai salid ang auto ko kung kainindi ka man sina mo kainindi ta sina so humanitarian consideration but may obligasyon kita maghimos nga hindi mag-obstruct doon sabi sa Riverside, kung gagutok ang fire emergency room, yabilin niya na sa North Drive, natural, kung may congestion kami, ha? So how do we work hand in hand? How do we
find a win-win solution. So nakita ko, ma-propose ko sa mga ospital, ang anom ka pribado, ang 5 ka pribado, kag ang regional, maistorya ko sa ila, na duwang sila isa ka tower, duwa, nga manghimos lang sa dalanon sa emergency area. Ngayon nga kung kita na nila nga automatic na why dapat obstruction. Kaya subong, ari kita di sa ma-enforce kami sang lahidira. O at the same time, matuon lang sa warning kay humanitarian consideration. Pero ang objective ng sa obra nila, why gidyan na meet, no, obstruction, kagduga dismaya ang enforcer nga do siya pa yang dugin buyaya o to bisang sa mga kadamaan to. Maintindihan naman na to. That's why we have to find a win-win solution with these hospitals. Sige. So isurahan na to na. Anyway, damo pa man ta time, no? Sir Patrick, anyway, thank you again, sir, para at least may... Thank you, Bombo Pons. Thank you. Thank you, Sir Patrick. Alright, sige, sir. Salamat, good morning. Sige, nabatian ang officer in charge sa Bacolod Traffic Authority Office o Konsang Bitaw, no? Si Sir Patrick Leonard Lacson. No, na-notice nyo grabe gid subong, no? Ang aton sa ring nga gina-experience nga traffic. That's why iban niya gani, no? Mas kwan gid, no? Kung mas better kung aga pa, no? Kung may mablaklon ta, pero galing mag-aga ka pa kadto sa mga mall, sarado man. Kaya nag-open ang mga mall sa alas 10. So sugod alas 10 na accumulate, no? Ang pagpugok o pagdamo sa masakyan, no? Matunon taman sa India, damo kwarta subong bonuses. No, nga nabaton ang mga pumuluyo, no? So grabing sirkulasyon sa kwarta according to sa BCCI, no? Sa kay Sir Frank Carbon, no? Nga muning pagbuhi sa ekonomiya naton sa ning bulan sa Disyembre diri sa syudad sa Bacolod. Ang pag-start ng pagpugok sa traffic, especially sa mga malls, subong bisan ano kadamo ang parkingan mo to, mga mall subong, no? Ginakulang mo sa parkingan, o halong-halong ka mo no? Sa SM, sa Robinson, sa Ayala, basic magkulang parking mo sa mga dalan, gawaron nyo dayon ang salakyan nyo sa Lacson kay ito na, no? Ang inyong salakyan, amo to klaro nga patag, no, ni Sir Patrick Lacson nga sige ila pang dakop, no, sa mga naga-violate sang no parking policy, no. Siguraduhon nyo gid basta magpark mo sa lakyan nyo basi pa nga ara na sa proper nga parking area kay basi pagbalik nyo ang salakyan nyo way na. Tingala ka mo, kung ay na salakyan nyo, tawagan nyo na dayon sa Sir Patrick Lacson kay ara na dakop na no, na clamp na tow na no, ang inyong salakyan, no? So munisa bala, no, ang experience naton magkadto ka sa mga mall subong to, budgetan mo 30 minutos pagkadto, no? Kung diri ka mas downtown, ang pangita mo parkingan, kagulat mo parkingan sa mga malls 30 minutos man. Di pila na isa na ka oras nga delayed mo ay ka pa na sulod sa mall, gapakadto ka pa lang butang mo 30 minutos, no? Nga delayed mo sa traffic. O kung pag ano mo no? Pag delayed mo, pag abot mo sa mga mall, kuan ka man 30 minutos, sulat ka no? Nga may magwa, kag amo naman ang pagsulod mo. After 1 hour, no? Amo nang pagsulod mo sa mall, tikita mo. Sa una, okay lang, no? Mga ligad nga mabinulan, no? 10 minutes, 15 minutes, kung ari ka na sa downtown, makasulod ka na dayon. So, kulang ang aton sining kuan subong, kulang ang aton nga mga traffic enforcers, no? Kuan lagi kita nay, no? Mga lanay gid dispensa ang bitaw, pero basta hindi lang ta magpasaway, no? Kay man ka-stricto sila subong, no? So sa kuan ko to gina sa pa-survey ko to bla sa kuan, no? Sa ko anong mas mayo sa mga intersection, patson ang traffic lights ka butangan enforcer o kon pabayan lang ang traffic lights kaya nag-andar da kay hindi na pagbutangan sa enforcer. Din dira mayon niya kay publiko ning kasabato, din dira ang mas makapalala sang traffic. Good morning, watching in Dagbasan, Mabinay Negros Oriental. Salamat gid Sir Arnolfo Hamuad or Hamuad o Humuad, no? Ma'am Karina Suplada, grabe ngalan niya ba? Sa linya hambal nila Super City na kita ti dapat high-tech man. Atong traffic light hindi kay butangan sa traffic enforcer ngang iban hindi kabalo mag-traffic. Kita mo ilan niya reaksyon si Ma'am Rian Tumaro. Oy ma'am, good morning. Kamusta daw sa Punta Taytay?
mas maayo gid yang may traffic lights hindi i-switch off ina kag magkumpas dira ang traffic enforcer, no? Naunahan niya naman ko ho. Ang ila obra na i-off ang traffic lights, no? Kag kumpas-kumpas nga hindi balo, unti kita mo, no? So please hindi pag-allow nga no parking sign sa mga establishment nga gina-reserve nila customer clients kuno nila kay dala na iya, no? Gabayad man kami tax. So amo nang ipuntugi na, no? Sa part kuno sa engineering ti libuto na, no? Sang bitaw by January, no? Ang ining nasabit iya nga mga establishment bala nga ginabutangan harang bangko mano kay kuno reserve sa clients pero pati na dala na, no? Napatindog kamo daya sang negosyo nyo daw, way ka mo parkingan, dapat mangita mo parkingan. Oh, no? So, kay may mga nakitaan pagkita nga sus kadaan-daan nagid ang salakyan na to nagkakalataltal na nagkakatoktokan na, no? Ang mga salakyan niya pero ginapark niya sa dalan, bayan niya lang da. No, timayo bla na. May no gero iguyuro na lang na ay, no? Sang bitaw. May towing company na tabla. Oh, so ang dalan is sa public property, public domain, so hindi proper nga mabutang sila parking sign. Mo gani, no? Damo na binaisay anay sang una. Oh, nablang mapark kato sa kilid sang dalan, tapos sa kilid sang balay hindi man sila magpa-park. Ay siling ko, nano na iyan, din ka na iya kakita mo na nga kasuguan nga kalsada na niya ko mapark ko. Ya, hindi mo ko pagpa-parkingon kay tubang balay mo. Oh, kung sa tubang balay mo nga nagaharang ka sa gate niya illegal gid na. No, hindi ka gina pwede ka park da. Oh, basta may gate ang balay pero kung sa kilid na sa balay sang iban, no? Hindi ka na pwede kasaway sa ilada kay hindi man na imo. Oh, bisan din na pang dalo nga kortina ko kang garo court guro ti pwede na iya. Pero kung sa atong korte tinig na pwede, no? Oh, di bla mo na leksyon na. Oh, kung may mapark da sa gwa sa balay mo paparking nga lang no? Provided nga ti wala na ga-park sa gate nimo. Gaway sa block da sa gate mo, ti okay lang na iya. Kaya ti dalan, gwa naman na sang balay mo. O ti pero kung mag-park da sa sulod sa balay mo, ti hindi naman na iya pwede. Hindi man na iya mayo. Pero kung sa gwa sang balay mo kung dalan, pabahiin nyo da sila. No? Kaya alawayon nyo lang na. O, muna isa naka-insende. Pero sa wala na naka-insende, kag loko-loko, nga nagtigulang na gani, no? Hindi man Japon ka-insende, gwa mo, mango. Kaga klase katigulang. Amo na, no? Nagtigulang ka na pero ay kagid may nabalaan. Oh, di ba? Nga hindi ka na magpa-park out. Oh, kay imo na yung dalan. Dalan ni sa consider sa public domain. Oh, para na sa publiko hindi na imo. Ang imo property may kudal ang sa sulod amo lang ng imo. Way ka na labot sa gwa mo na nga kon pag gusto mo na park ta. No? Basta hindi lang sa gate ko kay ilinaway kita da. Pero kung sa kilid na sa balay mo kag sa dalan sa gwa sa balay mo hindi ka kakasaway sina. Amo na ang ginaklaro ko da. No? Oh, kay hambalon nga hindi kuno pwede ka mo ni sa kilid. Ay tunto, ang karsada imo pa na. Oh, singko gani kun hindi lang sala guro makabuyayaw ko sang tigulang nga babayi mabuyayawan kisa gali kay ti ako lang adjust mo na bla. No? Ikaw may pinsar, ikaw may kalag kaysa way kinsindi, ikaw na adjust. O sige. No, pero patag ko lang sa imo para dason kung ako lang ya matabuan nimo abe, no? Nga ako naka-insindi, okay ya, mapaiway ako pero mambal ko sa insakto para matagan mo. Pero kung timingan mo ang ining hambalan mo da rahon mo da, no? Nga daw high blood man ati tapos kay basi kon manghilamos kay okay lang ko bukol kay ti makupos na butangan mo ice. Pero basi blay huyapan niya kag kuan kag malipungan ko di tapos ka man. Oh, tani hindi na lang na pag-i-off ang traffic lights Bantayan na lang na. Nila nga nagabiting the red light. So damo madao area sa circumference road, no? May nakita matang enforcer, no? Nga nagabiting the red light iniblang halin di sa may north, no? Pagadto tabok to sa may pakadto sa New Government Center. Damo-damo ginagabiting the red lights mo. Kung isa yung magoya masaka pa bukid ya delayed ang nabuhina ng ilang minutos o segundos da. May enforcer man po ang ginadakop. O na dako-dako ng violasyon. No, sige. All right, no. So amo niya. Apilak marakson sa aton mga kautorante sige lang. Paskwa subong situit nga ti kag understood naman ang madamo ang
nga mga salakyan. Pero aton kung masuinos pa lang sa temprano, no? Mamalaklo na ta. Kaya di na kita magulat pa sa maras. 20, 21, 22, 23, hasta 24. Grabe pa ni. Sabado, Domingo, no? Amuning batayan ta. Domingo na, Sabado, pero perte ng traffic kay ti Paskwa na mo. Sako na magkutura na to. Maka-experience sa tatawahay na 26, 27, 28, 29, 30, kag 31. 11 minutos sa kaligan sa takna nga alas 9 sa aga. Balikan na to, no? Update sa Batang Pinoy 2023. Diri sa aton nga mga kabombo, kag sa aton man sini nga mga kauturan. Magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infeksyon sa isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang Pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 25 minutos sa kaligan sa takna nga alas 9 sa aga. Managa pamati diri sa palatuntunan sa Bombo Radio Big Time. Check tanay, no, ang aton sa ring bisita subong nga aga, no, sa bahin sang update na to, no, sa Batang Pinoy 2023. Si Ma'am Maria Cristina Gabaya, ang Sports Development Officer 2 sa probinsya sa Negros Occidental. Kay may mga delegado man kita from Negros Occidental nga nagpartisipar sa Batang Pinoy 2023. No? So, ang may mga balita kay may mga gold na kita nga nakuha. No? So, welcome na to na. Ma'am Cristina, good morning ma'am. Live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, sa Facebook at sa YouTube. Si Bombo Ponce ni, good morning. Good morning Bombo Pons and to all listeners ng Bombo Radio. Yes, ma'am. So, mauna lang kita siguro sa mga pinakuling mga results ang inampang. Kamusta dira subong ma'am ang delegado sa Negros Occidental? May mga nakuha na kita nga mga bulawan nga medalya sa Batang Pinoy 2023, ma'am. Okay, thank you kid Bombo Pons for giving us this opportunity na maka-share kami sa mga kakatabo subong sa Manila sa sining Batang Pinoy na 2023 final championship naton to. So as of yesterday, we have 1 gold, no? Sa first day gid sa competition, naka-gold na ta sa shot put nga under 18 boys. Ang athlete nato na si Lyndon Villar amo ang nakakuha sang gold para sa shot put boys under 18. And then we have 2 bronzes. Ang first na bronze na kuha ni sa swimming, no? Sa swimming naton kag ang ikaduwa yung kagabi ang iya ka RJ freehand gymnastics na si Elisa Kimbao. Amo na siya. So subong Bombo Pons kadamo pagid sang aton nga incoming pagid na mga events, no, kay until siya ng December 22. Okay, pero ang una gid na matapos hini nga adlaw ang table tennis. Oo, very crucial gini siya Bombo Pons kay man duwa na lang out of 8 ka table tennis players naton may may 2 pa ta na subong na nakakat sa top 32. Very crucial. When I say very crucial, kasi just for 1 day, na may, 1, 2, 3, 4, 5, 6 pagid kahampang nila within the day lang gidya Bombo Pons. May kuti nakatin na sila sa top 32. Kung nakasulod na sila sa top 16. After sang top 16, ma-top 8 pagid. Dayon ma-quarters, ma-semifinals, kag ma-finals. Sini lang gid nga adlaw. So, grabe. So ang kapoy ginabalan ko pamangkot ko si Bombo Pons. Dasigay galing hampang da subong. Oo, Bombo Pons siling ko gani nang mangkot ko gani sa ilang coach bara si Coach Yusel. Sin ko Coach Yusel, grabing endurance kini sang bata. So yung man niya naanad naman na sila mama. Imagine dala, ang isa na dabla ang ginabantayan namon Bombo Pons is si Kevin Cruz because seeded ni siya. Siya ang nag-champion sa mini cadet sa mini cadet kang last year nga Batang Pinoy. Siya na ang champion. So, pagabantayan sa gid siya kung ma-repeat gaman liwat bala kung maka-champion sa liwat sa kabay pa sa kaluoy sang Ginoo makadaog sa liwat. Kag ang isa si Gian Cordova, cadet girl ni Shaya. Amo man ni. Amo ni sila subong ang amon ginabantayan kay last day na sang table tennis.
Oh, all right, no. So, anyway, sa sining nakakuha na una mga bulawan ng medalya, may mga record holder kita diri, ma'am? Record breaker? Wala, o amo nang gani kinabantayan pa namon Bugo Pons, ining si Lyndon Villar. Ina-double check pa namon kung ang iyang nga distance nga 13.12 is ni siya kung record breaking ni siya nga record, pero wala pa subong sila kakwan ang coaches nga ni si Coach Milag Monsale, isa ni siya man ka national athlete naton. No, amo na siya mga kadamo na ninaiya na na-produce na mga national athletes man. So, isip ko, 3 pa lang ang bulawan ta sa province? Yes po. Looking forward with the coach nga may ara pag ikikadamo pa sang ato na kwan, we still got on our part, we still got the table tennis, morning table tennis for today, the taekwondo, may taekwondo, ang swimming coach, ang swimming naton kadamo pa kay we have 52 swimmers na siya. So damo pa kay in fact ang sa swimming man coach ang ila kits daan niya subong per event 16. Tipulo na siya coach. Ti kadamo na iya kag best time na nasla dayon kay tungod sa kadamuon sang swimmers na nag-participate. So may kwanta pero naka-bronze kita dira. Kag tapos bumborons for the info of every listeners nyo. Hindi kay tungod nga wala sila naka-bronze, but then hindi man ang Negros bala kulelat when it comes to, for example, 150, hindi man nga ika-number 150 na siya. Nagaka-top 10 na iya sa top 10 nga finisher. It just so happens ka wala sila nakadto kay pulo lang gid ang gali nang pulo lang gid ka swimmer bala ang maalaw sa final. Amo na hindi man niya kulelat gid. It's the same for athletics. Athletics is like for example coach Bombor Pons nga ang ila hits 15 man. 8 na lanes 15 man. So 120 na sila ka runners, tapos pagkatapos na makat naman na sila 8 lang gid na. Pero ang aton coach nga mga athletes sa athletics hindi man kulelat. Kung out of 120, ang for example si Micaela sang first day taburete nang sa shot put, she failed to get the cut ni Jaya sa kay number 7 lang siya. So hindi man out of 120, dako naman ang accomplishment bala for the athlete na amo na siya. So 3 golds, pilang silver ka ang bronze, ma'am? No, 1 gold coach Bombo Pons, 1 gold and 2 bronzes. And then ang partial official tally ta subong pila? 1 gold and 2 bronzes. 1 gold, to make it clear, 1 gold and 4 bronze. 2 ka bronzes. 2 ka bronze, why silver? Yes. Wala pa. Kaluyan Bombo Pons siya, we're praying na makakuan pagid kami, makamedal pagid kami. Damo pa. And the athletes are doing their best ijaya. Kay syempre hando man nila coach na makakuan sila makamedal, siling namon bala kay na pressured naman sila. Siling namon enjoy the tournament bala kung kabubot o gid sang Ginoo maka-medal ka mo, pasalamat idaya. Pero hindi siling po gani sila, hindi man ya kamo yang katapusan din kamo dira yan na nang katapos. Si ara man sila sa mga the best gidya nga but syempre wala gid man na nakakat bala sa gina-required nga mga number of athletes na ma-participate for the finals. All right. So ma'am, mamangkot kita no. Dire kita all in all, pila gid ang athletes no sang Negros Occidental gagipadala dira sa Manila para sa Batang Pinoy 2023? Ang for us sobra kami Bombo Pons 100 I think for the sum up summary I think it's 140. Kay may ara pod pa kay Lacerto na yon mo. Kay kakwan kami kay ang Diria sa kwan it's already 88 athletes. So 88 so pila ka events gining partisiparan? Ang gin participate for us here it's 5 and then kay Certon I think it's 8. 13 tanan sa event.
13. Oh, 13. Right. So kamusta man inyo accommodation dira din kamo nagabilit subong kay ti may mga reklamo to ng liga to sa Iloilo nga daw ginhalin to sila sa daw hindi mayo blang nga sitwasyon. Ang province delegate sa province of Negros Occidental din kamo ya ma'am? Abi mo Bumbo Bonds, kapasalamat kit kami basang support ni Governor Lacson at kag ni Attorney Diaz. Why kay man gin ano kami kay ang gin-propose namo kay ga-expected kami ya Bumbo Bonds ya nga ipas nakid kami sa mga malayo-layo bala kag considering Manila bala you know what this anang Christmas season pa very traffic kaya ayawan kaya so ang kabataan namo nya Bumbo Bonds diri sila sa mga Airbnb bala kay they are given accommodation budget diri sila walking distance na lang niya. Oo. Ang nakatimir na lang dito kay tungod ang swimming ng damo sila ya ng 58 sila ya mo. So dito sila nabilit sa Nemesio Yabot bala sa Makati. O say ang ila daan nga kwan abi di sa RM sa Pasig. Oo, pero ang the rest na iyaya namon niya nga mga events ang taekwondo, ang athletics, ang ano ni ng gymnastics, kag table tennis. Nagkuha gid sila ya sang ila ya gin-pitch in nila kwarta nila kag nagkuha gid sila ya sang ila nga A and B nga kuha nga ilistaran para hindi bala makapuyan malapyo ang kabataan sang travel ya bala sakay sa jeep kag aga pa kag maglalabot lang sa ila nga playing venues. So inya walking distance na lang for them na amo na siyang advantage sina yang Bumbo Ponds. Right, no? So 22 ang closing, no? So balawig-lag may tatlo pa ka adlaw, no? Ngayon ang pananay. Oo, damo pa Bumbo Ponds. Ang sa swimming damo pa, ang sa athletics, ang taekwondo Bumbo Ponds, sabi mo ko na pila 1,800 ka players. Kadamo. Yes, Bumbo Ponds, ginutukanay sila. Gina-pitch in, within that kay nakasugod sila 5 days. 5 days. Oo, 1,800. Ay, 4 days, correction, Bumbo Ponds, 4 days lang ang Kyoroge. Kay duwa na siya ka-event ang taekwondo mo, Kyoroge kag Pomsei. So kay ang sa Friday, 1 day for PNG lang. Ang sa open category na Philippine National Games, jutay lang sila ya. Pero ang sa Batang Pinoy has in damo-damo gidya Bumbo Ponds. All right, no? Sige, good luck sa team dira, ma'am. Anyway, makulit nang anay kami dira sa inyo everyday guro kay para may update kita sa mga hinampang dira sa mga atleta sa Negros Occidental. Oo, okay lang, ma'am? Yes, Bumbo Ponds. Oo, anytime po. Thank you for supporting us. Sige, good luck sa mga players nato. Salamat gid bang kami mga oo, pangamuyuan ng nato ng athletes nato. Salamat gid. Sige. Salamat, no? Si Ma'am Maria Cristina Gabaya, ang Sports Development Officer 2 sa probinsya sa Negros Occidental. Bali duhanin sila ka team Negros Occidental kay Ma'am Gabaya kag kay Sir Tony Agustin. Siguro karon na lang guro to si Sir Tony Agustin sa sa udto kay may mga players man to saya nga gina-supervise, no? Atleta man from Negros Occidental, no? So initial pa lang to no nga nakakuha sa isa ka bulawan na medalya kag duha ka bronze medal, no? Ang probinsya sa Negros Occidental, ang delegates, no, sa Negros Occidental. Patayin nyo lang ang mga updates na to sa Batang Pinoy 2023 nga ginapalagaw dito sa Rizal Memorial Stadium, no, sa bahinsang Pasig sa Metro Manila, no, sa aton nga mga kabombo. 39 minutos sa kaligad sa takna nga alas 9 sa aga si Bombo Cheng to. Laboto na to, no, si Bombo Cheng guys na tilan report na mga report sa aton mga reporters nagikan sa bahinsang Bacolod City Government Center. May panibag-o naman nga programa nga iga-duso diri, no, ang Benitez administration sa parabuton nga Enero tuig 2024. Benitez year 2024, no? Ang iduso sa diri nga mga programa, no, kundi sa backship naton ang kayong lawas subong nyo sa mga burial assistance naman, no? So ang ila nga ipatuman, no, sa administrasyon ni Mayor Albi subong nga daw birthday gali, no, December 20
2023, no? Ni Mayor Albi Benitez pila na sa mayor. O check naton ang iban pagid nga mga posible tutukan by 2024 kay temo tambal niya kahapon nga ang mga proyekto kuno nga gisugudan last 2022 kag 2023 by 2024 pa makit-an ang mihura. Pero ongoing na ang mga projects. Diri sa bahin sang sudad iya sa Bacolod. So check na to ang report ni Bombo Sergey Santilla nagikan sa bahin sa Bacolod City Government Center. Bombo Cheng sa report, please come in. Bombo Cheng. Mga kabombo. Yes, go ahead. Mga kabombo, Bombo po sa subong nga adlaw sa Disyembre 20 tuig 2020 sa celebrar no si Bacolod City Mayor Albi Benitez iyang kaadlawan no ika-57 nga kaadlawan Mayor Albi Benitez sa Bombo po kag ang iyang wish no subong nga kaadlawan niya Bombo Pons para sa Bacolod nun is mas madamo nga programa no ang luyag niya nga iga-implementar ilabi na gid sa mga programa no nga wala pagid na full implementation diri sa syudad sang Bacolod kung sa DSC pagabalikan niya ang mga pending programs nga good nga ma-improve kag syempre magasugod sa bag-o nga programa sa syudad sa Bacolod nga ti makabenepisyo gid ang tagsa ka mga Bacolod nun Bombo Pons kag ti mas ipa-improve pa gid agud nga mas madamo pa gid sa Bacolod City Comprehensive Health Program kana backship card ang aton nga mga tagsa ka mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod agud nga mayara sila no sang kung mayara sa mabulig ang Bacolod sa ila tagsa ka mga hospital bills Bombo Pons kag kaangay sang backship Bombo Pons ang isa pagid ka mga ginaduso nga proyekto o programa ni Mayor Albi Benitez is amo ang services kung sa diin mayara sa apat ka mga natalana no nga mga memorandum of agreement para sa tagsa ka mga funeral parlors kung sa diin nga burial services is from 7,000 nga mga 7,000 pesos nga bulig pinansyal sa Bacolod is mangin 10,000 pesos ini Bombo Pons pero ti mayara dapat sa card holder man ang tagsa ka mga beneficiary kung sa diin ti ang priority Bombo Pons ang aton nga mga kauturan nga may indigent no kag ti syempre residente diri sa syudad sang Bacolod. So same mani ang pulisya sa backchip program sa karon diri sa syudad sang Bacolod Bombo Pons kag tiga pangabay gid si Mayor Albi Benitez kati ma-address ini nga mga luyag niya no nga mga programa sa masunod nga tuig 2024 kag ti syempre sa madason nga tuig is magasugod naman no ang mga infrastructure project sang syudad kag tinutuyo man sini nga mas madamo pagid nga mga senior citizen ang makabaton sa social pension diri sa syudad bangod gati ang social pension diri Bombo Pons is mayara sang kung sumahon gid ang isa ka tuig mayara ini sang 6,000 pesos ang pagabatunon ang mga senior citizen diri sa syudad sang Bacolod nga mga indigent kag wala sang SSS pension Bombo Pons. Ang isa pa gid is ang dialysis center diri sa syudad sang Bacolod kung sa diin mayara sang collaborative arrangement si Mayor Albi Benitez agud nga hindi na mabudlayan ang tagsa ka mga pumuluyo no ilabi na gid sa pagpangita sa mga dialysis center diri agud nga mas maka save sila kag makabulig-bulig ang LGU when it comes to mga balayran o kon expenses sa dialysis center
Bongo Pons. So amo na ang pila ka mga proyekto kag ti iluyagid nga ma-achieve ni Mayor Albi Benitez kag ti isa sa mga handom niya sini nga paghiwat sang iya nga kadlawan kag ti kagabi Bongo Pons is nag-celebrar man sa Bacolod City Government Center sang salubong party sa paghiwat sang iya nga kahiwatan Bongo Pons kasi daw nagdalikyat man to si Congressman Greg Sataya kung sa diin ti pakita man to Bongo Pons kag tigin kumpirmar man nila nga hindi sila mag-inkwentrohanay sa isa ka posisyon o kundi isa ka pagapadlaganan nga posisyon sa palaabuton nga election Bongo Pons. So Bongo Pons para sa duga nga detalye, yari wala pa matian nato ng panagikan kay Bacolod City Mayor Albi Benitez. Ang mindset ko is really more on mga programs that you have set forth nga wala pa na fully implement. So hopefully we can get back sa mga pending programs nga wala pa natapos from our backship, mga infrastructure projects, ang aton social services, looking at increasing senior citizens, ang mga Sorianay kami ni Councilor Celia on mga wala pa na hatagan sang social pension fund. Birthday wish, no? So kung these are the things that we're hoping that we can address for next year. Ang burial services, ang aton nga agreement with mga funeral parlors so that we can have a similar policy and system as backchip for burial services. Ang aton nga ginaplano for dialysis centers that we also have a collaborative arrangement with them para hindi mamabudlayan ang mga pumuluyo looking for dialysis. We're moving our 7,000 package to 10,000. We would like to prioritize sa mga indigents due to basi limited ang funds. But then if we were able to makita tanga daw masarangan malang. Okay, Bobo Cheng? Bongo Pons, no? Ang wish yan ni Mayor Albi Benitez sa iyang kadlawan hindi para sa iyang galingon kundi para sa mga bakulod nun Bongo Pons nga mas madamo pagid sang mga mabinipisyohan sang mga programa diri sa syudad sang Bacolod Bongo Pons. Speaking no sang palabuton ang eleksyon sa tuig 2025 Bongo Pons nagpayag man diri si Bacolod City Mayor Albi Benitez nga ti ang iyaya nga priority sa karon Bongo Pons is ang quote naton Bongo Pons no nga ti sa payag ni Mayor Albi Benitez nga I would keep Bacolod as a priority. So amo na ang pahayag ni Mayor Albi Benitez sa mga huring-huring Bongo Pons nga tiba si bila magapadlagan o kung may tinutuyo si Mayor Albi Benitez nga magapadlagan as senador o kung congressman o kung ano pa dira ang mga posisyon Bongo Pons apang isa karon niya ang focus ni Mayor Albi Benitez is para sa mga bakulod nun Bongo Pons apang isa karon Bongo Pons if sampayag niya if wala pa sang confirmation no wala pa sang confirmation when it comes to kung wala pa sang pag-file sang certificate of candidacy Bongo Pons. So as of now atutok siya sa mga pila ka mga programa diri sa syudad good nga ma-implementar. So far amo pa man lang na ang plano sang alkalde kag amo napayag ko Pons ang iyang guiding principle is ang priority niya is ang syudad sang Bacolod. Pons para sa dugang gyari pamatihan nato sa liwat si Bacolod City Mayor Albi Benitez. You know, well, there will be no confirmation hasta mag-file. You know, that is that would be the final confirmation nga aton. But as of now, I still have a few programs to implement. So
Depende, but so far, amo na. Ha? So far gani daw damo pa na kinala ni Mon. So unless some intervening forces comes in and but at the end of the day, ang akon nga guiding principles of what decision that will be undertaken is I would keep Bacolod as a priority. No, what is good for Bacolod will be the decision I will make. All right. So far ba mo po, so tiyan mo na ang payag ni Mayor Albi Benitez sa pansimadamo pa sa mga posible na mag-bag-o bawa po sa bangod kati mag-tako pa man lang ang tuig 2023 kag di mag-welcome kita sa tuig 2024 po. Sige, Bumucheng, salamat gid. Bawa po para sa pagpangalagad sa bombohan ay big time ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Sige, no? So, salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan, no? Ang balita, no? Nagkikan sabay sa Bacolod City Government Center. Birthday ni Mayor Albi, 57 na siya gali, no? Pero hindi mabalanon nga 57 anyos si Mayor Albi to, no? Sa mga kabombo naton, no? So, ibaloonin naton, no? Hining mga plano niya pa, no? Sa masunod sining mga tinuig. So that's year 2024. No, there is bahin sa aton sa mga kabombo kag ti kuan man sa, no? Wala pa man gid sa sang gitulid nga plano, pero you can read between the lines na lang na, no? Magsiling ka nga ti hindi matapos sa isa ka term, programa bla. Nga ginapatuman niya hindi matapos o kundi madali-dali matapos sa isa ka termino sa sulod sa 3 ka tuig. Subot silingon, no? May re-election bid pa, no? Si Mayor Albi, pero ti wise mo magsabat mo siling nga unless nga ti pa ta certificate of candidacy, hindi pa ta kahambal kung mapare-elect ako o kung hindi na. Mayor sudad sa Bacolod, pero nali biyaan ni Mayor Albi ang sudad sa Bacolod, no? Sadya gid mo, no? May mga siling naman kita, may mga tinuhaw naman. Iban lang nga daan nagatiti man kag daga panago sa Ilocan ni Mayor Albi. Iban nga makonsehal ni nga daw ay man niya gani performance, no? Tikita nyo na. Sinoda ang naga-perform, sinong wala naga-perform, no? So munang pang-islantan man sunod, hindi nga tunghulan lak mo kwarta kung eleksyon. Nga daw mga uhaw magmos kwarta, butuhon nyo man. Di mabuto na lang tasang daw wala man niya gani sang mihura da. No, sa konseho gusto mo lang magbaton sang sweldo. Ano ba sweldo sang isang konseho subong to? Mga 170,000. No, imagine. Pero ni isa ka feeding program daw ay kita may nakita. Mga outreach program daw ay kita sa may nakita. Nga bisan pa paano ibalik nyo man blang, hindi na sila nga tigin trabahoan man ni namon, no? Ti worth man ni kay trabaho. Ti na nga nagatrabaho gi kamo 24 oras. Sa 24/7 sa sulod sang sa isa ka semana nugay ako da iba na gani siling custom lang magtabid-tabid kay Mayor Albi para kunabi padala-dala para makitaan man, pero sa mga pumuloyo, no? So dapat maging wise man kita magbuto, no? Sang aton ibutang sa pwesto lang tawan nyo bla, no? Sa 12 ka makonsehal ni pila man lang nagatrabaho diri, no? So ang iban mayo lang kay tinatagan mga major ng mga komitiba ti daw gahod-gahod pero daw una lang. Sang ulihi daw ay naman kay kuno daw natakaan man sa media. Ay ti ko natakaan kay imos media po way kas banga lang taon ta ilabo mos bato sunod inik na magdaog. Sa una perting hara-hara, no? Huro-huro, no? Subong wala na persa. Di may mga eleksyon pangadaan nga di ginapahayag subong ginuha, no? Mayor Albi Benitez versus Congreg sa Taya. Ti malapuyot gid ang engkwentrohan ay naman kumadayon. Ti mga politiko ni man mag-ako subong kay katemprano pa, no? As long as nga ti palutawon ihang tawo, pero paabot daw dag eleksyon, balaan ta niya dason tuig. Sugod kita Enero lang alang pa ni Pebrero, Marso, Abril, dira kuno sugod sa Mayo. Ang mga linyahan na ito ilang taon tagidabi, no? Kay kon matabo, ti nagbinutig
Bagay mga politiko, hindi ka na magsalig na, mabutigo na. Sige, 54 minutos sa kaligad sa takna nga alas 9 sa aga. At siyempre na sa ito sa nga Christmas Around the World. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Katugnaw sa kaagaho. Sa karon nga kadto naman kita sa Turkmenistan sa Central Asia. Ang Pilipinas 3 ka oras nga abanse sa Turkmenistan. Sa mga bata man ginakabi nga pungsod nga famous worldwide sa matahom sa nga carpet ang Turkmenistan sa Central Asia. Sa mapa ang Turkmenistan ang may mga neighboring countries kaangay sa Kazakhstan, Uzbekistan, Afghanistan, Iran, kag abagod nga may freedom of religion man sa mga pungsod, yara gid nakasaad sa ilang konstitusyon ang kag-apisar nga 93% sa mga Turkmen ang mga Muslim nagahiwat man sa ang mapuli diri sa Christmas bangod may mga Kristiyano ilabi na gid mga Katoliko diri. lawanon kaayo. Kalabanan sa mga Catholic sa Turkmenistan, yara nagapuyo sa capital city sang Ashgabat nga amuman ang pinakadako nga syudad sa among pungsod. Apisar nga ang petsa 25 sa Disyembre ang hindi public holiday o kon usual work day sa among Muslim country, apang ang mga Catholic community ang nag-obserbar gid sang kaadlawan o kon sang adlaw sang Pasko pinagi sa pagsimba sa bugos nga pamilya. Sa sulod sa puloy-an kag sagwa man makitaan ang matahom kag madinoagon nga mga Christmas tree. Kagamay kag dako-dako man nga mga Christmas trees nga may madamo sa mga decorations sa nagkalalain nga maduag ka ang nagapatahom kung gabi amo ang Christmas light. Ay kalangkan habilidad sa musika. Wala labot sa mga Christmas trees present man ang nativity scene o kon ang Belen. Dahil sa aton kag ang mga kabataan may ginapatigayon nga theatrical o kon theatrical show o kon palagwaon ini nga may mga naganarrate kung paano sa dong una nga panahon si Saint Francis nagimo sang pinakauna nga nativity scene sa Grasio. Sa kadaan nga banwa sa riyon sang Lazio sa pungsod Italy. Sa pagpanihapon sa mga Christian Turkmen sa Christmas Eve, ini silang nagatalilipon sa isa kalamisa nga may mga kandila sa tunga, simbolo sa kasanag nga gidala ni Baby Jesus. Ito gibunag siya diri sa kalibutan. Ang candle lighting himuon pagkatapos nga makita sa matumulo sa Turkmenistan ang pagpagkita nila sa pinakauna nga star o kon bituon sa kawaan apisar nga kun kaisa mabudlay bangod ban sa madamol nga winter snow. Pagkatapos sang panihapon, ang mga Christian Turkmen na family ang magatililipon agud magbasa sa sacred scriptures o kung balaan nga kasulatan sang Diyos. Samtang nagaamba sila sa bugos ng pamilya sa mga ambahanon pang Pasko. Sa kaagahon. Subong man, nagay natagay man sa regalong isa kag isa, the last days of Advent also represent a moment of proclamation of the gospel. Tugtog nga ini sila ang nagatinamiyawanay sa Merry Christmas. Sila official language, Turkmen nga nagasiling. Abalaklon, sa langit may mga Tasi Yelens Gatli Bolsum. Tasi Yelens Gatli Bolsum. Pamaskwa maski ano nagahatag sang kalipay. Dili sang hatag mo maski jutay. Pagbulig mo naman. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Alright, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 59 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 9 sa agad riman sa ato sa palatuntunan. Sige, dito medyo lang naman ato sa tiyempo, no? Diri sa pagparagad sang Bombo Hanay Big Time. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now is this Christmas we share the love. Kagaraw sa ato sa Christmas countdown, may nablin, 5 na lang ka daw, Pasko na!
Advance Merry Christmas sa aton nga mga kabombo kag mga ka-Star Nation. Miyerkules, petsa 20 sa bulan sa Disyembre 2023 nga edisyon. Ini si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papadapag-pumati para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo,